tatay ko paalam ron sa imo nga pagbalik pamilya ta masulhay na. Kontrata siyam kapulan ta nang madura, pero mapaskuan na tay diin karon pabatsyag man abi sa amon. O Diyos ko, si tatay lang irigalo, presensya niya lang masadya na ako. Antes kang Pasko, si tatay ginpauli mo, apang sulod ron kang kahoy nga rektangulo. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma, ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Maayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa,
mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tawo pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lorilla sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri sa gihapon si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa, mga dagway sang paghigugma. Kaupo naton subong si Sister Nenia, kag subong man nga kabay pa si San Pablo sa gihapon, upod naton sa tanan nga adlaw, agud nga mapadayo naton aton apostolado sa kahanginan o kon ang apostolate on the air. Si Father Francis Perez nagatamyaw gid kay Sister Nenia. Karon, ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Francisco de Sales. Ihanda naton ang aton mga kaugalingon sa pagpangamuyo upod kay San Francisco de Sales. Mga muyo kita. O Diyos, ginbuot mo nga si San Francisco de Sales, mangintanan para sa tanan, dira sa iya pagpakigbagay sa tanan nga mga tao, agud maluwas ang tanan. Itugot nga mag-ilog kami sang iya sulundan, kag mapakita namon ang imo malulo nga paghigugma sa amon pag-alagad sa mga kauturan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. San Francisco de Sales, igampo mo kami. Karon mga auto, daton pamatian ang pagsaysay sang kabuhi ni San Francisco de Sales. Si Francisco de Sales natao sa tong Agosto 21, 1567 sa Savoy, Francia bilang pari, kag sa ulihi, obispo sang Geneva. Isa ka mabaskog nga manugpatigayon sang pagbag-o sa simbahan sa Francia sadtong ika-17 nga siglo. Ginakabig man siya sa kadamaan nga isa sa mga una nga nagpatigayon sang paghinun-anon ikomuniko. Ang iya amay amo si Francisco de Boise, kag ang iya iloy si Francisca de Sionas. Ang ila Kristiyano nga kabuhi amo ang naging inspirasyon sa ila pagkabuhi sa pagkatutom kag pagkatampad sa relasyon sa Dios. Si Francisco nagbaton sang Kristiyano nga pormasyon una sa tanan sa paghanas sang iya pinalangga nga iloy sa edad nga 5 katuig. Kag nagbulig man sa iya nahauna nga manunudlo sa eskwelahan, agud magintakos siya sa pagbaton sa mga sakramento sang balaan nga komunyon kag konfirmasyon. Samtang nakatubo ako sa edad, iyara man ang akong pag-usisa na hanungod sa mga misteryo sang pagtuo. Akon kinatagan sang panahon ang adlaw-adlaw nga pagpangamuyo, pagbasa sang balaan nga mga libro, kag pagbisita sa mga simbahan. Si Francisco nag-eskwela sa kolehiyo didto sa Paris. Maalam siya, kag iya nabaton ang isa ka degree sa arte. Sa pagtuman sa kagustuhan sa iya amay, nag-eskwela siya sa filosofiya, kag sa amuman nga mga tiluig, nagpagusisa siya na hanungod sa dugma, teolohiya, kag balaan nga kasulatan. Sa edad nga 26 anyo, si Francisco ginordinahan bilang isa ka pari ni Obispo de Granier sa Katedral ni San Pedro sang Disyembre 18, 1593. Sa akong pag-atubang sining tanan nga pagtilaw, nagsulat ako sa magagmay nga pamphlet nga ginsulat lang sa mga kamot, kaginbutang sa mga purtahan sang panimalay sa amon pagbisita sa mga pamilya. Diri ginapahangop ang kinalain sang Katoliko kag Protestante. Sa sininga kaangtanan, si Padre Francisco, gintawag nga patron sang journalists, kaupod si Santa Juana Francisca de Chantal. Gintukod niya ang kongregasyon sang Visitasyon, kag ang iya mga sinulatan, nagpatigayon sang espiritualidad para sa mga laiko.
Si Francisco de Sales ginadumdum bilang isa ka mabaskog nga manugwali, manunulat kag espirituhanon nga manuggiya nga naghiugyon sang kabakod upod sa pagpasensya kag kalulo. Napatay si San Francisco sa Layon sang 1622 kag patron man sa mga bungol. Ang iya kapistahan, Enero 24. Mga utod, aton pamatian si Father Francis sa iyadugang nga pagpaambit sang kabuhi ni San Francisco de Sales. Aton siya updan sa iya pagpamalandong. Subong adlaw magasaysay ako sa inyo sang kabuhi sang akong tukayo. Si San Francisco de Sales o kung Saint Francis de Sales. Aton pamalandungan ang iya kabuhi labing hinigugma nga mga kauturan. Kag suno sini natawo siya sang Agosto 21, 1567 kag subong man kamatayon sa December 28, 1622. Si San Francisco de Sales, obispo sang Geneva, natawo sa Savoyard sa isa ka manggaranon nga panimalay nga ginatawag karon nga Torrens Glires Hoti Savoy. Siya ka magulangan sa anom nga magulutod. Si San Francis o kung San Francisco de Sales ang may responsable kag nagmintinar sang ilang nga ngalan kag subong man manggad. Sa iya lanubo nga edad, iya na nabatyagan ang paghalad para sa reliyoso nga pangabuhi. He vowed perpetual chastity. Nagpromesa na sa nga daan nga siya mangin himpit kag ulay sa aton Ginoo and place himself under the protection of the Blessed Virgin Mary. Kag iya na ini nga daan nga ginhalad ang iya kaugalingon sa aton mahal nga Iloy. Nag-eskwela siya sa isa ka universidad sa Padua kag nagkuha siya sang doctorate sa theology kag law. Sa edad nga 24, diri kag nadiskubrihan kag nabatyagan niya ang panawagan sa pagkapari. Sa pihak nga bahin, sang iya nga pagbalik sa ila nga balay, ang iya amay naghanda na para sa iya sang dalagko nga posisyon kag responsibilidad sa sosyudad. Kag abi ninyo, nagpili na sang iya nga pangasawon without nga wala sa iya sing pahanugot. Nagkadto siya sa Loreto, kag sa iya nga pagbalik, iya nga gin-announce kag ginpahibalo na sa mga tao ang iya handom sa pagkapari kag nagpamalibad siya nga magpangasawa. Mataas kaayo kag dako ang ekspektasyon sang iya amay para sa iya, gani nagpahayag ang iya amay sang indi niya nga pagpasugot sa plano ni Saint Francis de Sales o Sales kag ang iya nga pagpangasawa. Sang tuig 1553, ginordinahan nga pari si San Francisco de Sales kag sa pagpasugot na sang iya amay. Ang Geneva sadto nga panahon mga utod amo ang lugar sang Calvinism, sentro sang Protestantismo. Sang Agosto 1527 nagalien ang obispo kag ang Grand Council sang Geneva nagpaidalom sa Lutheran sa idalom sang pagpangulo ni Martin Luther sang 1528. Pagkatapos nga naordinan si Saint Francis of Sales o kung San Francisco de Sales, nagmisyon siya sa Chablais sa sur nga bahin sang Lake Geneva. Ini nga lugar infested katama sang Protestantism. Abinyo isa ka gabi ginatake si Francisco sa mga wolves. Apang nakaluwas siya sa pagsaka sa ibabaw sang kahoy. Nakita siya sa madason nga adlaw nga tagumatayon, half dead sa mga Protestantes, sa mga Calvinist, kag ila siya nga ginatipan. Abinyo sa bahay ni Francis of Sales, nagpakighambal siya sa ila with great chastity and wisdom. Ang iya nga relasyon sa mga Protestante masyado gid kaayo nga nagresulta sang konversyon. Tanan sila nangin Katoliko. Nagsulat siya sa mga leaflets kag mga libro hanungod sang pagtuo kag sa aton simbahan Katoliko. Sang primero niya nga pag-abot sa sina nga lugar, 20 gid lamang kabilog ang mga Katoliko.
4 ka tuig ang nagligad, linibo ang iya na konverter kag nagbalik sa Katoliko. Madamo ang nagpamangkot sa kay St. Francis kung ano ang iya ginhimo, ang siling niya. Abi ninyo bilang pare, ako inspired gid ko sang ginsiling ni St. Francis of Sales to kayo, buligi man ko ay. Abi niyo anong siling niya? Whoever preaches with love is preaching effectively against heretics, even if he does not say single controversial word against them. Sa liwat ha, kung sino ang nagawali o kung nagasermon upod ang paghigugma, ini nga ginasermon niya mangin epektibo ini sa mga tao nga way pagtuo sa aton Ginoo, bisan pa hindi sa maghambal sa mga tinaga kontra sa ila. Sang 1602, si St. Francis nangin obispo sang Geneva. Siya ang nagbulos sa napatay nga obispo. Pagkatapos nga napatay ini nga obispo, ginkilala siya nga eloquent preacher, si Francisco de Sales. Abyan sang mga kubos, abyan sa mga pigado kag mga imol, obispo nga madali maghangop kag mahinangpanon kag madali nga mapalapitan. Abi ninyo labing hinigugma nga mga kauturan, inspiring katama sang iya nga pastoral work. Ang catechetical instruction, padamo niya ang mga katekista kag ang pagtudlo unagid nga iya nga gintutukan. Naghimo siya sa mga guidelines para sa mga clergy o kung sa mga pari. Luwas ang catechetical works, iya gid iya nga ginapa athag ang maayo nga relasyon kag ang pagpakiguli sa Ginoo, ang confession, kag ang iya nga dedikasyon sa pagsermon nga maintindihan sang tanan. Ini nga instruksyon iya man ginahambal para obligasyon sa mga pari. Charitable kag gentle siya. Mahinatagon maalwan siya sa tanan. On the love of God, sa paghigugma sa aton Ginoo, nagsulat siya. The treasure kag measure of love is to love without measure. Ang aton paghigugma, kinahanglan, wala ini sang katuhayan. Giya ginakadtuan ang iyang mga parokya sa kabukiran nga wala na masapakan, kag nagpurma siya sang mga religious communities. Daw pariyobla sa aton subong sang BAC, o kung Basic Ecclesial Community, o kung ang Kristiyanong kagtilingban sa Ilonggo sa malipot nga tinaga. Ginhimo na ini ni San Francisco de Sales sadto. Siya ang nagsulat sang introduction para sa kabuhi sang mga tumuluo kag reliyoso, ang treatise sa pakigugma sa Ginoo. Abi ninyo ginvenerate si St. Francis de Sales nga patron sa mga patay sa ngalan sa mga bungol nga mga nagapakilimos. Sang 1610, kaupod sa kay Santa Jean Chantal, nagpundar si San Francisco de Sales sang kongregasyon sang Visitation. Napatay siya sa Leon sang tuig 1622. Ginbeatify siya sang 1661 ni Pope Alexander VII. Kagin kanunay siya si San Francisco de Sales nga santo sang 1664 ni Papa Alexander VII. Si Pope Pius IX nagdeklarar nga si San Francisco de Sales doktor sang simbahan sang tuig 1877. Si Papa Pio XI nagdeklarar nga siya patron sa mga writers kag mga journalist. Gin-develop man ni San Francisco de Sales ang sign language, agod nga mabuligan ang mga apa kag bungol. Gani gin-konsiderar siya tubtob subong patron sang mga bungol kag apa. Kagkabay pa nga sa iya sini nga katutom, kag sa iya nga paghambal na hanungod sang iya nga sermon sa mga tao effectively naghambal gid siya sa aton tanan.
kinahanglan updan ini sang paghigugma kag subong man. Dalon ini agud mahangpan sang tanan. Si Father Francis Perez sa liwat, nagatamyaw sa inyo sa maayo nga pagpamati. May God bless us all. Father Francis, salamat gid nga madamo sa imo sharing kag subong man sa imo mga inspirasyon nga sarang namon matularan si San Francisco de Sales sa amon kabuhi. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga simana sa aton masunod nga programa sang Mga Dagway sang Paghigugma sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakigupod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana sa aton masunod nga programa sang Mga Dagway sang Paghigugma sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakigupod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati, kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sining nga istasyon. Sarang man kamo makigangot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon nga pagtamyaw sa tanan naton nga mga tagpalamati sang maayong adlaw. Yari na kita karon sa ikatatlo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon sa aton liturgical calendar, kung sa diin ginaselebrar man naton ang Sunday of the Word of God. Mga pinalangga ako nga mga utod, ako si Sister Nina Lorilia sang Daughters of St. Paul, ang inyong kaupod sa sini nga programa sa aton pagpamalandong sa pulong sang aton Ginoo. Mag-amba sa Ginoo sang bag-o nga ambahanon, mag-amba sa Ginoo ubugos nga duta. Ang kadungganan kag pagkahalangdon yara sa iya tubangan, ang kusog kag katahom yara sa iya santuaryo. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, buligi kami sa pagkabuhi, suno sa imo kabubuton, agod nga maghimo kami sang maayo nga mga buhat, sang paghiusa kag paghidait, sa ngalan sang imo pinalangga nga anak, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 1, tubtob 4, Kapitulo 4, versikulo 14, tubtob 21.
Madamo na ang nagtinguha sa pagsulat na hanungod sa mga nagkalatabo sa tunga namon. Ginsulat nila ang ginsugid sa amon sa mga nakakita sa mga hitabo, halin sa ginsuguran, kag nagbantala sa mensahe. Gani, halang dun nga Teofilo. Tugod kay na usisa ko sing tulid ini mga hitabo halin sa ila ginsuguran. Ginpakamaayo ko ang pagsulat sang pasunod nga kasaysayan sa imo. Agod mahibaluan mo ang bugos nga kamatuuran sadto mga butang nga natudlo na sa imo. Dayon si Jesus nagbalik sa Galilea, kag ang gahom sa mga Espiritu Santo yara sa iya. Ang balita na hanungod sa iya, naglapnag sa sadto nga mga duog. Nagpanudlo siya sa ila mga sinaguga, kag gindayaw siya sang tanan. Dayon si Jesus nagkadto sa Nazaret, sa diin, siya nagdako, kag sagadlaw inugpahuway, nagkadto siya sa sinaguga, suno sa iya kinabatasan. Nagtindog siya sa pagbasa sang kasulatan, kaginhatag sa iya ang libro ni Isaías nga propeta. Ginbukad niya ini, kag nakita niya ang bahin sa diin, nasulat ang mga masunod. Ang Espiritu sang Ginoo yari sa akon. Kag ginpili niya ako sa pagwali sa maayong balita sa mga imol. Ginpadala niya ako sa pagbantala sang kahilwayan sa mga bihag, sa pag-ayos sa mga bulag, sa paghilway sa mga ginapigos, sa pagbantala sang tuig nga ang Ginoo magaluwas sa iya mga tawo. Gintakop ni Jesus ang libro, ginuli sa manugbulig, kag naglingkod. Ang tanan sa sinaguga nagtulok sa iya, nagsugod siya sa paghambal sa ila, ini nga dinalan sang kasulatan. Natuman karon nga adlaw, samtang ginapamatian ninyo ang pagbasa sini. Mga pinalangga ko nga mga kauturan kay Kristo sa sini nga ikatatlo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, kinaselebrar naton ang Sunday of the Word of God nga formal nga gindeklarar ni Pope Francis sang September 30, 2019 sa iya apostolic letter nga Aperuit Ilis. Iniiya gintuyo nga adlaw para sa pagselebrar, pagtuon kag paghimo sa mga inisyatibo, agud ang pulong sang Dios mapalapnag pagid sa kadam-an. Ginsugdan ini nga selebrasyon sa tuyo man nga mas mapadalom pa nato ng aton pagkilala kay Jesus, paagi sa pagbasa sang Biblia, kag ang mga Kristiyano maghiusa paagi sa gahom sang pulong sang Dios. Para sa aton pagpamalandong sang Ebanghelyo sa sining nga adlaw, pagaupdan kitaliwat ni Father Jerivel Celestial, chaplain sang University of St. LaSalle, Bacolod City. Hatagan niya kita sang mga giya sa pagpamalandong sang mensahe para sa Sunday of the Word of God, sa mga balasahon kag sang aton Ebanghelyo. Mamati kita kay Father Jerivel. Maayong aga, Father. Mayong aga, Sister Ninia, kag sa atong mga pinilangga nga tagpalamati. Yari na kita subong sa panahon sang sinaton ordinaryo nga panahon sa aton simbahan. Our first reading today was taken from the book of the prophet Nehemiah, chapter 8, verses 2 to 4a, then 5 to 6, then 8 to 10. So, ang background sa mga kauturan, 100 years after they had been freed from exile, ang banmong Israel, they had not yet succeeded to organize their lives. Kaya man, sa ilang komunidad, may magyapon nga selfishness, stealing, violence, and exploitation. So kay the king of Persia sends Isra to Jerusalem to solve the problem. Si Isra naman niya, he is a priest scribe, ang musulingon learned person. Kag mismo, nakatuon sang madamo nga mga sila dinalan sa kasulatan. Nakitaan niya ang problema, siling niya, the failure to keep the law is the root of all evil. So kay tungod mismo, they are ignorant, they just don't know them anymore. So kani kabudlay sila magtadlong sila kabuhi. Solusyon ni Isra, solemn celebration of the word. So muna aton subong nga reading. First is, ganang buhat niya, he calls for an assembly of people old enough to understand. Sang sang balasahon mismo sang reading, then nobody remains at home. So pagkatapos nina, he organized the celebration well. Paano? Nag-prepare sa ito na podium, ang buo kong likter nga makitaan sa Then, ang stereo aspects ng iyang ilahiliwatan, gipanami yaman. Tapos sina, nagpili isang maayo nga manugbasa. Then, he stands higher than them. Maambusilingon, para makitaan siya
So all opens the book with devotion. Samtang ginabuksan niya ini, ang mga tao nagatindog to show their veneration to the sacred text. Then, he proclaims the blessing. Kang mga tao, answer amen. Then, all bow down and prostrate themselves. Katapos sina ang mabasa na dinalan, he interprets the word in a simple language, understandable by all. So resulta, people make a thorough examination sila kabuhi and manifest their will to repent. So ang muna galing makuturan ang good effect. So kung first is the physical setup, na plastar maayo, then mga tao ng tipo ni mo willing, may kapasidad sa pag-intindi. Tapos sina, ang disposition really to learn the Word of God. Kag mismo, ang pag-explain na pag-adag sa homily, maintindihan sa tanan. Sa muna natin nga, first reading. Ang second reading natin was taken from the first letter of St. Paul to Corinthians, chapter 12, verses 12 to 30. So, diri ginapahayag ni San Pablo, no, prove to the Corinthians that the gifts of the Spirit must lead to unity and never to rivalry o kung paglinaway paginamo. So, Paul introduces a comparison. The community is like the human body. Sa mon makuturan niya nga do backdrop, no? So, community is like a human body. Siling niya, all different members of the body are necessary for the whole. Dapat ara ma sila, no? Even though nga sari-sari na function, sa muna nag-contribute sila. The members are dependent on the help of the others. Subong man, one cannot say which member is more important. The humblest receive even more care. So tanan are equal. If one suffers, all suffer. Klaro manina. Then, there is a hierarchy of functions. Siling niya, may mga tawagin ba, tawag mga apostoles, propeta, kag mga manudlo or teachers. Nga tatlog ni makutura, no? Same lang na ilang denominator, proclaimer of the word, apostle, propeta, kag mga manunodlo, preachers. Ang the rest naman niya, miracle workers, healers, assistants, administrators, those speaking in tongues. Pero diri makuturan, so yun highlight gid ang mga tao nga may kapasidad called by God to proclaim God's message or God's salvation. Kag katapusan, ang highest gift nga mabaton sang tanan is ang pahigugma. So mana ang aton nga second reading. So we belong to the one body, we contribute something, we have been graced by God, and dapat magsuklob kita tanan sa pahigugma. Then our gospel today was taken the Gospel of St. Luke, chapter 1, verses 1 to 4, to chapter 4, verses 14 to 21. So makuturan, San Lucas, ang sulat sining Ebanghelyo, no, about 50 years after the events nga napatay ni Jesus, and did not know Jesus himself personally. Di masin kita paano sa nakasulat, hindi masagali first hand nga naka-experience na hanungod kay Jesus. So ano nato no ili down? We were at about 80 Anno Domini. The gospel has been proclaimed throughout the Roman Empire. Ang communities nga matamat nga nagadamo ka nagalambo, and many had been begun to put into writing the sayings of Jesus and the description of the events of his life. So kay kadamo na, so yung mga tao mismo, kabalon makita sa first century ng history, no? Damo gina-persecute. So damo man mismo nangin matay sa pagtuo nila. So ang iba nagsululat na lang. Iba gina-record na tanan-tanan. So they became servants of the word. Kiklaro, no? Kasi sila hindi gid man first hand, pero mismo sa ginbato nila, no sila mismo nagali down ka nagasulat sini. What Jesus taught and did is testified by eyewitnesses. Okay? And one of them, si Lucas, na-consider niya, one of the first witnesses and placed himself among the disciples of God. Tamo na aton nga background. So the implications that we can get from today's gospel are the following. So first, let us learn sino si San Lucas. So San Lucas, ginapresentar sa mga letters ni St. Paul to Philemon, to the Colossians, and 2 Timothy. So ang description sa iya, among masunod. So according to St. Paul, St. Luke is a physician. And Luke is apparently a Gentile, since Paul does not list him among his Jewish companions. It means men of the circumcision. So partly Gentile siya. Third description, Luke is Paul's traveling companion, and he is with Paul during his imprisonment. And lastly, all three references again mention akon, si San Lucas sa simulatan ni Pablo also contain reference to Mark. So this implies that Mark and Luke would have known each other and through their relationship with St. Paul. Sa muna ang aton nga description, no? So the whole content
of the Gospel of St. Luke can be summed up in this following. So we have 24 chapters. So we have obviously the first chapter, first 2 chapters, the infancy narrative. That is why we can always hear it during sa Advent season. Then, chapter 2 to chapter 4, we have prelude to the public ministry of Christ. Then we have 4 to 9, we have the Galilean ministry. Then chapters 9 to 19, we call that on the way to Jerusalem. So almost sang contents ang gospel ni San Lucas on the way to Jerusalem. Then we have chapter 19 to chapter 23, Jesus in Jerusalem. But sa diri, masulod nato ng chapters 20 to 23, the Passion narrative, and eventually the 23 and 24, the risen Lord. Samo na si pagpapresentar ni San Lucas sa Ebanghelyo. So we have in the introduction today, so a dedication to the name Theophilus. Kabalo kita nga it can be interpreted lover of God. So ginahambal ni Pablo, seeing that many others have undertaken to draw up accounts of the events that have taken place, kung nagkalatabo. So exactly as these were handed down to us by those who from the outset were witnesses. So sinaton eyewitnesses. Samo na iya ginahambal, no? And he is one of the eyewitnesses. So ang typical nga term nga ginasulat sa original nga lingwahe, autoptai. So si San Lucas, autoptai, first-hand observer of events. So amo na iya, no? Ginapresentar gali niyang iya kaugalingon nga an eyewitness, an autoptai. Then obviously bilang autoptai, ginapresentar niya ang kamaturan. That is why ginambal sa introduction, that you may know the truth concerning the things of which you have been informed. Pero ang truth sa technically nga term, instead of aletheia, ang gingamit niya asphalia. Asphalia. Kaya kakbati naman kita sang term nga aspalto. Ang literal nga meaning sang asphalia, reliability or well-founded. So asphalia, asphalt, dra nagalin ang term nga asphalt. So ang posilingon sina, ginapresentar galing San Lucas, ako galingon, bilang isa ka manog patigayon, manugbuhat sang dalan, maayo nga dalan, nga makalakat kita sang tarong. So amo na iya nga ginahambal sa introduction. Then eventually, we proceed to the chapter 4 nga kami sa Ebanghelyo naton, the beginning of the Galilean ministry of Jesus. So here comes now, we have Jesus in the temple, and he was sended to read the scripture. Nga ginambal man naton kagina nga eventually we have the Archon and the Zan. So he is simply telling about the fulfillment of what has been said in the book of the prophet Isaiah. So mga kauturan, the Spirit of the Lord has been given to me, for He has anointed me. So muna iya ginahambal. Patandaan natin mga kauturan nga sa pag-interpretar sang pulong sang Dios, may duwa ka importante nga bagay o duwa ka step. The first one is exegesis. So permi na nato nabatian ang exegesis, no? So from the two Greek terms, ex and hygiumai. Ex and hygiumai. Ang ex means out, and eventually hygiumai, to lead. It means that to lead out, to lead going out. So sino na ang makapagwa sa aton to lead going out? Obviously, ang nakatuon, ang sinato nakabasa, nakapamalandong. But eventually, ang si Jesus, it is attached to the very context of the, so to say, of the statement. So, ang mga ginabasa gali nato sa Ebanghelyo, it should not be interpreted purely by our own understanding. Kaya man, sila may mga context and background. We need to understand the language, the history, the experiences, the cultural ideas, so the way of thinking that is prevalent during that time, the world around them. So, muna ang exegesis. That is the first step. Ay kaduwa nga step, obviously, nga tawag naton nga hermeneutics. No? We have that name Hermes. So, Hermes, messenger siya
siya ang nagadala sa mensahe sang mga hinaton sang God's going to the recipient. So, kung aton nga pasimplihon lang, we have now the double steps, exegesis and hermeneutics. Ang exegesis, simple niyang interpretation, what did it mean then? So, during that time, anong iyang kahulugan? So, dumdumon gali naton ay ang context, ang background, ang lingwahe, ang kultura sa mga tao. Then eventually, what does it mean for us now? So, muna tawag naton nga hermeneutics. And obviously, kita tanan na ang ato pamalandong they came from the second step, hermeneutics. After learning the description, the details, so ano ang ginahambal sang pulong sang Dios sa aton? So mo tawag naton nga hermeneutics. So since we are on the portion of the introduction and eventually the beginning of the Galilean ministry of Christ, ano ba lang pulong sang Dios sa aton? Pero sa kay San Lucas ginahambal niya nga siya ang pareho sang eyewitnesses nga nagapresentar sa maayong nga dalan. So naton asphalted nga dalan, hindi nga buklod-buklod, hindi tiko-tiko, kundi nga tapan kag nami. So what is the implication ginapahayag sa aton? So what should be the word of God for all of us? I want to offer you these 5 simple implications. Ang pulong sang Dios amo ni implikasyon, 5 letters. I'm sorry for the acronym ha. So KILLED. So the first one is we should know the word. Dapat tatunan naton, sinaton kilalahon naton, ibalaw naton ang pulong. So pulong written scripture, it could be also to know God also. So that is the first letter. We should know the word. Second, let us be inspired by the word. So it would be the written scripture, the explanation, or it could be God. So we need to be inspired. Then we need to be led by the word. Dapat ang word ngayon magiya sa aton. Hindi lang yung aton nga personal nga decision, but it is always be guided by the word. And eventually we have the second L. We should also learn the word. Ang learning nga nagasin naton, learning from the heart, not only from the mind. We are all capable of learning it through our mind. But the most important thing is we need to learn by heart. So the second L. And we have the letter E. We need to experience the word. So this is why we need always to put it in our hearts. We need always to sinaton the best thing towards the word of God is to allow ourselves to be led by it, and eventually that even we can experience the very word of God, experiencing God Himself. And we have the last D, letter D, dialogue with the word. So, sa pagtuon naton sang Ebanghelyo, so magbasa nato sa Ebanghelyo, dapat naga-dialogo kita. Just like after seeing the points, asking ourselves the implications, dapat din nga pulong sang Dios nagahatag sa aton sang dialogo, conversation, communication. It means that through dialogue, we can establish a deeper relationship with our loving God. So once again, St. Luke is presenting us that he is the eyewitness, so that he can trace us the good road to interpret, to learn the Word of God. But obviously, we have the acronym KILLED. So know, then inspire, learn, then to be led, then experience, and dialogue with the Word. So may God, the source of Word, inspire us all the time and guide us throughout this week. So may God bless us all. Salamat gid Father Jerebel sa paghatag sa mga giya sa pamalandong sang aton mga balasahon sa aton liturhiya sa sini nga ikatatlo nga Domingo nga amuman ang Sunday of the Word of God. Kabayng ang pulong sang Dios magpabilin nga sadsaran sang aton Kristohanon nga pagpanglakaton. Mga utod, magpadayon kita nga ipahayag ang maayong balita. Panaksihan ini sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid and think I've lost my way, still you're there right beside me.
Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wandering. Jesus, be my guide and hold me to your side, and I will love you to the end. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path, and a light unto my path. You're the light unto my path. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the Daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master, serving the Church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Migs, sinong botohon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para kung may sosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sa aton banwa. Kinahanglan kidyang maisog para bala ang tanan ko, Rogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matuod-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alanga. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Tubtob sa madason nga Domingo, ikaapat nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Salamat sa inyo tanan nga nagapakigbuylog sa aton, matutom nga nagaupod sa aton sa pagpamati kag pagpamalandong sang pulong sang aton Ginoo. Kabay nga ang aton mahal nga makaako, magbindisyon sa inyo tanan, karon kag sa gihapon. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tag dumalahan sang sini nga istasyon.
Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 56 minutos nang nakaligat sa taknang alas 4 sang aga. May aga Pilipina, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sa Western Visayas, kag kung sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong kapalatutunan na Bombo Report sa first edition. Subo nga agas ng Domingo, inyo makopod si Bombo Franz Andrew Burgos. Maog na kita tuptak na alis sa isang sininga aga. Kakita man ang pag-updan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagkikita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please click ang subscribe kag ang notification bell kag makita ninyo dira ang live feed kag ginadulong namon sa inyo kag para mapalap na mga mainit nga balita. Just click like and share para malabutan ton makotoran sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Enero 23, tuig 2022. Kagliton kita sa itong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Sa itong nga latest COVID-19 update, syudad sa Bacolod, nakalikom sa 182 ka mga kaso. Probinsya sa Negros Occidental, may ara sa 306. So, subong napitika naman kita sa tagpila naman ka mga digit, kagagulpiada nga pagsaka sa pila ka mga kaso as of kahapon, no? Kaya pila diri man sa aton nga mga areas naka-experience gid, no, sa pagpaidalom sa aton sa alert level 3 status, especially diri sa probinsya sa Negros Occidental kag sa syudad sa Bacolod, no? May pila man ka mga mamalida diri sa aton sa probinsya kag sa syudad nga nagasapol na tuoy sa pila ni ka mga possible nga guidelines. Ate do ang iban nangangamoy alert level 4. No, let's hope nga hindi na kita diriya ang mapaidalom sa muna nga say isang COVID-19 alert level. Kag sa dugaping natong mga balita, sa balita lokal, provincial capital, sirado sa sulod sa isa kasibanan matapos nga nagpositibo ang pilaman ka mga empleyado kaupod ang atong nga gobernador sa kay Governor Bong Lacson. Sumugod Lunes, no, tubtob 28, no, 5 days, no, o kung mga 5 ka working days nga sirado ang provincial capital sa atong mga kultura dira nga may mga transaction. Sumugod buwas Lunes, Enero 24, sirado ang provincial capital tubtob sa Biyernes nga adlaw. Kag sa dugapin natong mga balita sa balita lokal, anti-vaccine groups nagpatigay sang rally agodi pabutsyag ang kinamatarong sang kada isa sa pag-angkon sa bakuna batok sa COVID-19. No, tiyan mo ni bilang ilang nga ginapanawagan kag ang ilang nga ginahingyo nga ibawal ang mandatory vaccination sa kada isa sa aton. May pila ni ka mga individual kag ginapatihan man nga mga anti-vaccine advocates, no, o kon mga nagapabutsyag sang ilan nga mga pagdisgusto sa vaccination batok sa COVID-19.
So ti ang pila ka mga grupo to no nagapatigayan man sang rally mismo sa tubang sang New Government Center. At sa dugapin na mga balita sa Balita Nasyonal, Comelec ginahingyo nga magpartisipar ang magapapili no kung mga magapapili sa debate ito sa sininga eleksyon tuig 2022. No isa ini sa pinakaimportante man no ang pagpakita man sang abilidad kung ikaw ang naga-fit gid no sa imong posisyon nga gusto man padalaganan. So ti ginahingyo sa Comelec o Commission on Elections ang pila ka mga aspirants no nga partisipar gid no kung magpangatubang o kung magatubang sa pila ka mga debate nga gusto man nila i-preparar. Makita to nato isa pa lang to ka presidential aspirant kay ginaimbitar sa pila ka mga media outlets no ang daw wala gid nag tuhaw. Kag sa dugapin natong mga balita sa Balita Nasyonal, recruitment sa New People's Army nangin mahapos santo salay ito sa UP-DND Accord sunod sa grupo sang mga pamatanon. Mga kabobo ang pag-abolish no sang UP-DND Accord isa ini sa pagkabalaka no dako man nga ginakahangawaan sa pila ka mga grupo especially sa grupo sa mga kabataan nga ang pag-abolish siya sa UP-DND Accord no o kun nga UP National Defense Department of National Defense Accord no especially dito sa pila ka mga UP campuses ang isa ini sa mga pamaagi nga mas mahilway bala no kung mas matawhay ang recruitment sa sulod sa pila ni ka mga universidad. Ti ang grupo sang KKDAT no ang mga grupo sang kabataan ti ila ni nga gina disgrace nila ni no ang pag-denounce o kunang pagkakas sa UP-DND Accord sa pila ka mga UP campuses. Kag sa dugapay nato mga balita sa Balita International. Mainom kag tinlo nga tubig ang isa sa mga o kun ang mayor nga problema sa gobyerno sa Tonga no matapos ang underwater volcanic eruption. Kung nadumduman to naton nga ang pagsigabong sa underwater volcano no mismo dito sa may bahin mismo sang Tonga sa may South Pacific Islands no nga nagresulta gid sang tsunami no sa pila ka mga area sa silining pungsod o kun isla kag ang pag-threat man no sa pila man ka mga kapungsuran matapos nga nagpagsigabong sa sining volcanic kon underwater volcano nga nagtuga gid sang destruction no especially dito gid sa may Tonga no, sa may South Pacific Island nga nag-cause pagid sang problema dito kay subong ang ilang nga ginahingyo man no nga may enough supply sang pwede nga mainom nga tubig. Amoy na mainit kag nagapaunang mga balita kag posibleng nga magalungtad samtang nagapangalaga ng Bombo Reports sa first edition. Time check at 3 minutos na nakaligat sa takna nga alas 5 sang aga mga kabombo no. Before kita padulong sa aton nga mga topiko no diri sa subong aga sang Domingo, may ara kita sang panumdom lang no. Mga kabombo hindi ka mo magkalipat especially sa atong makultura dira. No nga may mga radyo no subong ari sa akong tubangan makita nato ng bagong radyo mga kabombo sa mga kauturan na naton nga may radyo nga nalansang sa isa lang kay stasyon bala no magambot silingon na hindi mo na bala maliso sa iban kung gusto mo mati FM hindi mo na mapamatian no hindi ka nakaliso sa FM kay because nga isa lang gid ka stasyon ang pwede dira no sa imong radyo diri sa Bombo radyo pwede ka mo diri makapabaylo sa inyong mga radyo no especially sa mga radyo dirabi nga ginhatag sa mga AM stations no kaangay sang Action Radio Bacolod no kag sang DYHB RMN no sa amo na nga mga radio stations ang ginabayluhan diri namo no nga may mga radyo nga halin to bala sa ilang ginhatag sa inyo galing nga masubo lang tinalansang lang sa ilang estasyon no diri sa Bombo Radio pwede ka mo kapadulong kay amon ini pagabayluhan. No, makita nyo di subog sa tuwangan sa tupad ko, no, ang bag-o nga radyo, way labot nga makabatong kapas ang bagong radyo, may isa ka pa kalibo nga mabaton. No, di subong padayon kita gidri gyapon sa pagpabaylo sa radyo mga kabombo, no. Ang radyo nga mabaton nyo yati wala niya nalansang sa isa lang kay stasyon, no, may kahilwayang mo sa pagpili sang AM mada o kon FM kag kung din ka man gusto makapamati, di pag gusto ka diya lubag sang
radyo mo, no? Pamati kadi kung din mo ya gusto nga istasyon. Kag isa pa ti rechargeable ini, no? May di battery man ini sa likod, makita ninyo, no? May burutangan man sa battery kag rechargeable, no? Tapos may duwa pa ni ka flashlight LED kag flashlight magamit mo gini ini every time sa emergency, no? So amo ni ang radyo diri sa Bombo Radyo Bacolod, no? Padulong ka mo di during office hours, no? Kay amon ini pagabayluhan ang inyong radyo nga nalansang sa isa lang gid ka istasyon, no? Para ano man, no? Para kada isa sa aton ti everybody happy kay syempre makapamati kung din, no? Kung din sila gusto na makapamati, but we know naman diri sa Bombo Radyo kung sa Bombo kami kapamati at hindi na kamo yung maglubag no? Pero kung gusto niyo din mamati sa Star FM, no? May FM man dire kag kung diin niyo man na gusto nga mga FM station and AM stations, pwede niyo ina mapamatian, no? Sa bag-o niyo na nga radyo. So hindi ka mo magkalipat, no? Sa atong mga kauturan dira, no, sa Bacolod kag kasabayan man sa pila ka kabanwanan kag syudaran diri sa probinsya, diri sa Bombo gabaylo kami diri sang radyo nga nalansang sa isa lang ka istasyon, no? So liwat mga radyo nga ginhatag sa pila ka mga radio stations nga nambal naton, no? Mga AM stations lang, no? Hindi pwede ang FM station nga ginhatag sa isa ka FM station, no? Kag nalansang man sila nga istasyon, so hindi na pwede. No, klarohon naton from AM stations lang gid, no? Pag ano nyo makabato pagikamo sang bag-o nga radyo kag bag-o man nga 1,000 peso bill. Sige, anong panginulat nyo, no? Pwede ka padulong Lunes, no? O kung office hours alas 8 sa aga, tubtob alas 5 man sang hapon. No, Lunes to Biyernes, no? Basta office hours lang para kamo ang maakomodar. Time check, 6 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang aga. So mga kabombo, before kita magpadulong sa patrol, kaupon sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. No, balikan to anay nato ng pila ka mga issues ka ato man pwede matalakay subong aga, no? Sa nagligad tublang nga mga inadlaw sa banwa sa San Enrique. No, isa inig subog sa pinaka dako mga palamangkutanon nga problema sang banwa kay matapos to ang paglaslas ng Bagyo Odette sa pila ka mga areas, especially sa may sur nga bahin sa probinsya, no? Nga damo gito ang naapektuhan, no? Sa nga paglaslas ni Typhoon Odette. So damo to mga kabalayan, mga residente dito ang nawad-an sa puluyan, no? Sang ila tong mga balay dito nagkalawasag ang mga atoto nila gin panglupad sa nga hangin ti ang pila ka ahensya sang gobyerno nagpromisa man especially sa mga mostly affected, no? O kung mga balay nila nga totally damaged, no? So isa ni sila ang posible nga makabaton sa ang ayuda. Ti ang pila ka mga ahensya sang gobyerno nagpaminsar man sa mga inisyatibo dira, no? Nakakita sa nga posible grabe nga mga pamaagi para ibulig man sa atong mga pumuluyo, no? Ti galing nagpromisa man sila, no? Ang mga totally damaged kag kung saan pa bala deserving nga makabaton sang kwarta at madalaya sa listahan, no? May ara sa payroll. Galing nga masubo dito sa banwa sa San Enrique nga kadamo-damo gito ya. Kadamo-damo sang wala nakabaton, no? Ang dako nga pamangkot ara na to ng ilang mga pangalan kung saan pa bala legible ng ilang mga requirements kompleto na, no? Makuha na lang sila sang ilang nga ayuda nga mabaton sa 5,000. No? Di syempre, 5,000 pesos, dako na niya nga bulig para sa aton, no? Sa atong mga kulturan. Imagine na balang balay dra nila nagkalarumpag, nagkalapalid na to sa nga hangin because sa nga grabing pagbalbal ni Odette sa Piladrica area sa aton, no? Kay kabalo kita nga Negros Occidental, mo ni ang do severely affected ni Odette. Kado mas damo diriya ang napektuhan kag mas dako diring damage nga gintugas ang sining nga bagyo, no? Ti ang pila to ka bang residente dito sa may barangay Batuan sa banwa sang San Enrique diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ti nagahinyo sila ya, no? Kabalo kita nga pahalos laban nga makauturan naton mga pigado ang napektuhan sang bagyo. Ting mga manggarano niya mali man na nila ya. During the time sa pagbalbal ni Odette, ya dami to yung pangarumbot nila. Dami to yung
hakos-hakos to nila sa ila to yung mga ulunan dito, no? Nami to yung huragok nila na ang laway nila sa pagtulog at tululo. Kay because kanami sang chimpo, mabugnaw, no? Di how about ang mga kauturan to natong mga pigado nga gimbalbal ni Odette, no? Nga especially yung mga balay, dabing mga hayob-hayob lang dabing balay da karon, no? Mostly made of light materials lang. No? Mga kawayan, plywood, ti ang top da sin ti ang ina nga quality sang sin na ako na galvanized iron na ti hindi pa na siling naton makumpiyansahan naton ang quality sina. No, ang kalidad lang sang sin tanaw naton, no may arasin yang mga damol kag malahalon mo, no? Is kan ano ni ang huyop sang mabaskog dang hangin, hindi na dali-dali hulab dira magkalakakas na magkalalupada, no? Di kung tanawon na bala nato, di syempre balay mo na sa may mga kwarta dito ya. No? Ang balay nila simentado, secure pa sila, no? May bastante pa sila ng pagkaon sulod sang balay. Di makotura nato yung mga pigado dito sa bahin sang San Enrique sa Banuan dito, no? Damo to yung napiktuhan ni Odette. May iba to gani nga kita nato nga do ang balay do skeleto na lang. No, puro na lang haliging bilin kay ang dingding kagang atop nagkala palid na because ang balbal ni Odette. No, tigaling nga masubo dito ang ini nga mga pumuluyo sa nga Barangay Batuan, wala kita kabalo. Wala abot sa Barangay Batuan, may pila pagi mga barangay dito nga damo man napiktuhan, no? Damo nagkalawad-an sa pila ni ka mga panimalay dito nila, no? Nga imbes nga amuning ilang pasilungan, no? Ilang nga istaran, wala na. Kaya mo nga nagaulat sila sang ayuda nga ihatag sa ila, no? Nga nagabalor sang 5,000 pesos lang. 5,000 pesos. Tikong balay mo daya karon nga totally damage, ubos gid. Ang 5,000 mo ya kulang na sa ato pa lang. No? Kulang pa na ya itabol mo sa palibot sang balay mo. Oh, dingding mo da. Way ka na inugbakal dingding kay ang 5,000 tuod nung 5,000 dako naman nga bulig. Galing iba na itong mga kutura nagalaom nga makabaton. No? Igo mo raw niya, wala pa gali. Ang tao, sala-sala man pag-process ang ilan ng mga requirements. No? Para makabaton ng sang ayuda. Teka yung gobyerno, nagpromisa man. No? Kabalo kita kung ano yung kamaayos sa ibabaw, galing ang pamangkot, ano naman yung sa idalom. No? Ang mga lokal ng mga panguluhan, no? Mga local government unit rin naton, hindi man parehas tanan, no? Maraiban, no? May kanya-kanya nga mga estilo, may kanya-kanya nga mga sistema sa ilang mga banwa kag syudaran, no? Tiyanon mo niya karon, no? Do ko saan pa bala do ka injustice man on the parts sang aton nga mga pumuluyo dito sa San Enriquez, makuturan to naton. Ti do ka injustice kag do ka unfair man bala. Tiyo? Kung balikan to naton ang SAP, no? Familiarization kag favoritism lang. Kung sinong kilala, kung sinong lapit sa luwag, tiamo lang na yung makabaton. Ang ibang gani may mga trabaho ng maayo, nakabaton pa. Gasululubra pa ganing nabaton nila. Kaduwa pa ganing magbaton. No? Dumduman tong SAP, 6,000 to, pila to. Ang ibang to, doon nakabaton, gito 12,000. Anon mo na karon ng dapat nga makabaton sa sinang ayuda, nag-expectar nga makabaton, tigaling wala na. No? Kaya ang iban to, kung saan pa bala na si do harabas ka, dito hindi na yaman namin. No? Dapat ang ina nga kwarta para sa mga deserving man. Tiyang sa banwas ng San Enrique, pa tayo to gyapon ng ilang panawagan nga matagaan ini sang importansya kag matagaan to sa pagtabod ang ilan nga problema. Diba ko dang mayor, si Mayor Tobilyara da do ano kuno to? Naglain matsyag mayor. Hindi naman niya mabaso lang tao kay syempre tao naglaom sang bulig. No? Anong tanak karon? Kung tanawon to natin sitwasyon nila, hindi to tuya matalikdan, hindi to tuya kapiyong lang. Maglabay to mapiyong ta diya. Piyungan ta lang niya, no? Hindi niya pwede. Kaya mga tao to ano na to kung saan pa do ang puwak to nila magkalawagtang na to sang tsabaw to nga mabuligan sila. Tiganon mo na karon kay mga lideres to kuno abi hindi mayong kondisyon.
O kung may ginabatsyag nga hindi maayo ang lawas, no? Kung may ginabatsyag ang mga masakit da. Kaya para matapos na ang problema, hindi sa pula na ng mga pumuluyo da. No, mga punong barangay man dira no? Coordinate gid kamo, no? Kaya mga punong barangay da sila na dang amay sa barangay kung iloy sa barangay dira. Di pa man bimadango pang tawo, no? Kabalo ka mo. Ang tawo kung may salig sa inyo, dragin na sila sa inyo una makadto. Oh? Nagapakita ang tao wala salig sa inyo kay nga nagareklamo sa pila pagid ka mga sektor. Nan. Ang ginatawag ba lang nga pagsalig, no? Ang trust nga tinaga wala na. Ang mga tao dira kay isang pila naman guro ka mga kalamidad kag trade dyan naglalabay dira sa Banwa sa San Enrique, no, kag sa pila pagid ka mga banwa diri sa ato sa probinsya. Naka-experience na nga mo na makaduludla gali. No? Kamong ginpili isang tao dira, no? Ang inyo nga ginpromisa ipatuman nyo, no? Ang inyo drabi nga mga flowering words, drabi nga makakuha sang simpatiya sa mga tao dira, ano nyo man da no? Take to actions nyo man no? Hindi lang pala permi sa sungad lang tayo paagi, no? Dapat sa gawa man. Okay, puro lang tayo sugilan, no? Patuman ta, no? Kung ano din ang gusto sang tao dira, no? Kay sila nang nagpili nga makapungko tada, no? Kag sila nang nagpili, nga ikaw ang may kapasidad nga magbulig sa imo nga banwa kag sa imo nga mga pumuluyo da. Hindi lang niya permi nga pag ay salikta na lang niya sa Diyos, no? Di kung ikaw yung may kapasidad, dira mo na ganyan, balbala na sa Diyos ang awa na sa tao ang gawa. No? Di mga tao, dira nagapanawagan, man nga tani si punong barangay, si Mayor dira, no? Matapos, ni kumatubang mo na sila. Maexplikaran mo, no? Kay as long as nga wala, dira may magtupa nga bulig para sa ila, hindi ina maguntat. Wala ina sang kahilwayan, bukod sang kahusayan. Ano lang no? Sa mga pumuluyo sa San Enrique, tinguha na lang kita, no? Kay kung magsalig pagit kita sa ato nga mga lideres, at mamalhan kita. Time check, 16 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang aga. This time, padulungan na nato ng patrola. Kaupod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton, no? Kay matapos nga nagpositibo nga atong gobernador diri sa probinsya sa Negros Occidental nga si Governor Bong Lacson. Ang provincial capital may planong disclosure, no? O kung temporary nga pagsirado within 1 week. Sumugod buwas nga adlaw Lunes, tubtob sa adlaw sang Biyernes. 5 working days ina, no? So base siguro may disinfection nga magaluntad kag dugang pagidrabi nga mga pagtindlo man mismo sa palibot sa nga provincial capital. Sige, padulungan na naton patrol ko po sa kay Bombo Gracelyn Lobaton, no? Live sa patrol kag ang update sa sining nga mga balita, no? Kag pila pagig mga balita nga nabalagman sa pila ka mga police stations sa probinsya kag sa syudad sang Bacolod. Bombo Gracelyn, good morning. Please come in. Bombo Andrew, good morning. Kag sa aton mga kabombo na mayong aga, kag live kita sa Bombo Andrew sa provincial capital sang Negros Occidental. So masako-sako dire ang palibot kay tungod madamo ang nagasulod Bombo Andrew sa area, no, dire sa entrance gate sang provincial capital kay may patigayon nun nga caravan, no. Iya ini ka Philippine Dental Association Bombo Andrew. Okay, may caravan sila ba may mga nagabike pa na sa likod Bombo Gracelyn, no? Yes, Mambo Andrew, mayroon dire sa kilid lang, no, sa Guabala, fire truck. Kag sa sulod, may isa pagid ka do fire truck man, Mambo Andrew. Kag sa dito pagid sa sulod-sulod, may mga katawhan na o kung kalabanan dito mga lalaki, may dala nga mga bicycles, Mambo Andrew. Okay. But Bombo Gracelyn, subong dira do ka sanag banda sang palibot. Mati kamusta dira Bombo Gracelyn ang sitwasyon sa provincial capital dira subong? Mambo Andrew, subong may mga katawhan dire sa kilid, no, sa North Capitol Road. May baligyaan pa. Kasulod naman niya sang Capitol, madamo sang salakyan kay may patigayon nga caravan. Kag
ang tiyempo dere, Andrew, medyo matulutugnaw, no? Ang huyop kahangin, ang kanopis, ang mga kapunuan dere medyo gagiho, no? Kag ang dalan dere po Andrew, medyo masako-sako naman kay madamo sa mga nagalalabay. Kag ang sa lago naman niya, Papa Andrew, wala ako may makita nga nagalibot. So sini nga oras ang kaagahon. Okay, so ti buwas nga adlaw si Rado ginabombo Grace Lane ng Capitol kay as na mention ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz kagabi sa zona libre no nga starting Monday magapatigayon sila sa nga temporary nga closure dira sa Provincial Capitol no kay base may mga possible ta sabing disinfection no kay pila ka mga staff dira ang mga nag-positive man sa nasilin nga COVID-19 kalakip na dira ang atong gobernador nga si Gov Lacson na Bombo Grace Lane. Sakto na mamandro. So una pa lang nga bulan sang tuig 2022 ang aton sining Kapitolyo no diri sa Negros Occidental ang magasirado tungod sa COVID-19 ini. So wala gid nakaluwas no ini nga aton nga Kapitolyo kag ang aton man nga gobernador no. Let's hope Bombo Grace Lane nga hindi na magliwat bala kaysa nagligad pa na do pilagid ka mga government offices ang ginpang sira because of COVID-19, no? May pila ka mga employees tra Bombo Grace Lane nga ang mga nagpositive bala sa virus. So ang ila dra ang mga office mate, mga co-workers, dra nila mga nagkala-infect man because ang madasig nga transmission sang nasilining nga virus sa Bombo Grace Lane. Insakto ginababa Andrew. So gin-desisyonan nga isirado ini for 1 week no. Posible magasugod ang disinfection karon nga adlaw o kun buwas Bombo Andrew. So ang aton sini nga mga kauturan, especially si Governor Bong Lacson, no, kag ang pila pa ka nga nagpositive no. So aton nga na kuan info nga 19 no ka mga empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. So Bombo Andrew, nalauman taman nga ining 19 nga ini mga mild man lang ang symptoms no. Dala naman isang mang laban na guro Bombo Grace Lane. Yes, Bombo Andrew. Okay, subong na panahon daan kung mabugnaw ang panahon subong mo, ang kaagahon bala katugnaw. Tapos magulo adlaw gabiti ang init. Isa ina sa mga factor subong Bombo Grace Lane nga makatuga gid sang trangkaso kung paglain sa matsyag sa kadam-an diri sa aton. Ti kung magpaswab kay imo at impas ka gid. Yes, Bombo Andrew. Pag bisan pa no nagapatigayon sang tawag nga minimum health protocol sulod sang Kapitolyo Provincial Bombo Andrew, ini malikawan no nga i-contact trace na sila kag amo na naga-capacitive no sa COVID-19. So wala pili, Bombo Andrew. Okay, sige. But Bombo Grace Lane, kamusta ang tiyempo naton subong? Do ka nami sang kagahon dira o sa Kapitolago, no? Do damo na da mga bikers, no? Yes, Bombo Andrew, damo bikers dire. Gadugang sila gadugang, gagagina dutay pa lang. So ang iban ganyan na sakay sa lakyan ang ilang mga bicycles alas sulod sa lakyan, no? Makibot ka lang pagwa, pila nga mga bike. Oo. Okay, boy, kaya ga-bike-bike ka man Bombo Grace Lane? Ga-plano ka man mag-bike? Hindi ko pa kabalo, no? Kay puros lang ako diretso ni umlog like ko. Diretso, ano? Puros lang ako diretso, umlog like ko. Puro diretso lang. Okay. Yes, oo. Pero katahom ina actually bala Bombo Grace Lane, tingnan mo na ang mga butang subong, isa ina sa mga makabulig man sa aton bala nga makabato sa sinibing nga mga balatian nga ginabatsyag naton, especially yung mga trangkaso dira kag kung ano pa dabi ang mga hilanat o busip-on. Dapat Bombo Grace Lane, kita active kita when comes sa mga physical activities bala. Kang isang biking sina, no? Mga naga-jogging dira bala, tiduway pa may naga-jogging. So, kagina pa ako di ba Mondro, wala ako may nakita nga naga-walking lang abi o jogging, no? Kay Domingo, posible nga natingob ang kakapoy sa atong mga kauturan. So, ang iba naman niya, Mondro, siguro mga ulo adlaw na mag-exercise. Okay. Pwede mo na maumpisahan dugay-dugay? Bombo Andrew, may ara pa kita mga patigayon, no? So, dason lang. Naguro. Well, actually, Bombo Grace Lane, ang muna ang mga activities, no? Makabulig na sa aton nga pag-boost ang aton nga immune system, kay especially subong ang aton nga pinaka-major nga issue, ti amo yung health concerns naton, no? So, ang mga physical activities kaangay sa pag-exercise, biking, tanan dira ang mga physical activities dira, walking, jogging dira,
isa ina sa makabulig gid sa aton, no? So sa atong mga kauturan dira subong nga hindi gusto pag makabatsyag dira bisang mga isang paglain sa matsyag, no? Imbes nga iligid na lang naton, ibangon pa naton aga kag mag stretch ta da, no? Mag walking ta da mga biskan pila lang ka metro so kun mag-exercise nang dra sa sulod sa balay nato, no? Ay importante subong Bombo Gracelyn makapabalas ta, no? Kaya basta makabatsyag kita sa paglain sa matsyag, tapos suspetsahan ka ginading nga COVID-19. Though race na Andrew mo, dapat unahan mo gid, no? Ang mga nagakalilain nga masakit, hindi ka magtinamad, no? Dapat, para kasi mo balay, mag-giho-giho ka dira, hindi ka sagay higda lang. Kaya nga, kung mahigda ka, palapitan ka gid Bombo Andrew sang mga laing inhawa or mga masakit, hindi ka kapabalahas. Do tayo mo nga, panawag, giho-giho, no? Kag hindi ka kapabalahas, Bombo Andrew. Dasig ka gid magbatsyag, no? Nami gid siya nga magwa ang mga toxic sa lawas mo, no? Pag exercise da abi kag pag garden or pag gardening da sa imo nga balay agaatubang ka sa silak sa adlaw bawd ako na Bombo Andrew nga bulig sa aton nga lawas. Tsakto gina, no? So dapat kita mapainit kita. So sa mga muning oras i-tsakto na ni Bombo Gracelyn nga mag-walking kag mag-jogging. Sige Bombo Gracelyn, no? So atong mga latest updates kag mga pila ka mga police reports na naton subong aga. Yes, Bombo Andrew, medyo masubo-subo ni no para sa isa ka pamilya kay may isa ka 43 anyos nga lalaki. Ini siya na aksidente, no? Kag patay gid siya, Bombo Andrew. So ginakabig nga self-inflicted ni siya nga aksidente kay nabunggo ni siya sa puno sang Gemelina. So Bombo Andrew, ini nga aksidente nagluntad las 11 sang gabi, no? Kag dito na yon sa fronting Luis Medal High School, Barangay Tangob, no? Bacolod City. Kag ining biktima ta ang hinalanan kay Luis Mundia III, no? Luis Mundia III, kag residente na siya sang Pulo Pandan pero naga-star dira sa Barangay Tangob, Babadro, posible diri siya gaobra sa syudad sang Bacolod. So Bombo Andrew, ang iya sini nga motorsiklo, no, nga ginasakyan from west to east direction, so papuli na ni siya siguro, no? Kag sang papuli na, no, nabunggo sa Gemelina 3, no? Kagabi ang impact, so may mga pilas siya sa iya sining nawong, no, kag sa ulo. Rason ito naan sang iya nga kamatayon. Ang nag-declare si Bombo Andrew nga wala na siya sang pabuhi o kung no vital sign o kung no pulse na gid amo ang Bacolod City DRRMO, no, kag BFP Rescue Unit. So ang iya sining lawas ang indala sa Villanueva Funeral Parlor para sa proper nga disposition, no, kag iya sining nga pamilya guro mapadulong man to sining nga adlaw Bombo Andrew. Mo ginabudlay Bombo Gracelyn, no. Wala ni siya helmet. So Bombo Andrew, ang iya sining helmet do ara lang man sa higad, so wala pa ko kabalo kung nasuksok substandard kung nasuksok o kung ara lang sa siko or sa kilid lang sa motorya. Ano kay gabi na mo, no, do wala na may ma-check na sa iya kung mag-helmet siya or wala. Wala man ni siya na kainom or Bombo Gracelyn. So ano pa nang hibaloon mo Andrew kay kung wala ka nakainom, no, kag tarong malang padlagan mo sa imong motor, hindi ka man mabunggo, no? Sakto gid na. So medyo mabudlay kina Bombo Gracelyn kay nga way ka ginay ibang basulan self-inflicted. So wala man siya kontra Bombo Gracelyn. So gini siya medyo masubo man ini sa bahin sa pamilya because nga amo ni ang natabo sila man nga himata Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew. So reminders lang sa atong mga kauturan nga motor, no, o kung nagadala sang salakyan bisan diin ka pa nga dala nun, bisan hindi pa kadelikado ang area, kinahanglan maghalong gid kita, no. Kung hindi ka kabalo maghalong, hindi ka na lang mag-drive, no, sakay ka na lang. Mas mayo na lang ginatuod, no, kay subong daan Bombo Gracelyn. May mga hindi tamantud mapaktan ang kapalaran bala. Every time nga ara kita sa dalanon, no, halong gid kita, no,
Bisan sa ato na lang gid bala kaugalingon, samtang naga-drive kita, no? Paminsaro naton nga halong gid sa pag-drive bala kay hindi naton niya mapakta Bombo Grace ng mga possible nga mga insidente nga magaluntad samtang nag-ara kita sa nagauyat kita sa manibila naton mo, no? May mga tendency man na Bombo Grace nga may mga kauturan man kita, no? Nga biska na mo ito kahalong sa pag-drive may ara ibang gid mga huros-huros bala, no? So ikaw yang nga nagahalong madalahay ka pa sa pagkaharas-haras na nila. Well, actually, Bombo Grace, ang muni nga mga insidente, no, kaangay sang natabo nga aksidente dira kagabi. So, why pa ni natumod kung may mga na-involved ni Bombo Grace, no? So, as of now, nga latest nga investigation, to self-inflicted, ne? Yes, Bombo Andrew, kag makita sa puno sang Jimelina, ng mga marka, sang pagkabunggo sang iya nga motorsiklo. So, ang Jimelina nga straight Japon, ang pagtindog, di siya bawian gid sa kabuhi, Bombo Andrew. Sige. Sige, Bombo Grace. So, ano pa gid ang mga latest updates naton subong? So, masako gid Bombo Andrew ang mga kapulisan ta sa paglaot sa mga nag-engage sa illegal nga droga. So, kadamo na gani sa mga successful no nga drug bypass operation na tabo sa sinila nga semana. Kag didto sa syudad sang Himamaylan, mayra isa ka persona no, isa ni siya ka STL corridor no. Kaging kabig nga street level individual, edad sang 43 anyos, kag hiningalanan kay Robert Bibila. Kag residente siya Bombo Andrew sang Purok RD Barangay Suay, syudad sang Himamaylan. So ang drug by bust operation ang impatigayon man no sang Himamaylan PNP kag nakuha sa iya ang 3 ka mga heat sealed transparent plastic sachets may unod nga suspected shabu kag ini nagabugat sa 3 ka mga gramos nga may balor nga 20,400 pesos. So may ara pagid no nga mga drug paraphernalias ang nakuha sa suspect. Kag subong Bombo Andrew, ara na siya sa kasatiya sang Himamaylan City PNP para sa iya nga proper disposition. Okay, sige Bombo Grace no. So ang droga yan hindi kanya mauntat, no? Wala gid Bombo Andrew sing kauntatan kadudlaan aton mga utod no makagwa gani sa pesuhan tagaan mo tsansa kapila ka mga semana o kon adlaw balik man Japon so kabudlay masarap ang bawal mo. Yes, kabudlay tap naon sa nga tawag nga addiction no may tani kung addict ka lang sa nga tawag nga gugma. Bombo Andrew no? Oo. Tiyan mo ginada. No, okay lang na. Basta hindi ka lang mag-addict sa illegal nga droga, Bombo Grace Lane. Yes, no, sa illegal nga droga. Kag sa ibang nga mga hilimuon nga posible makadulong sa imo nga madasig nga kamatayon, Bombo Andrew. Correct gid, no? Grabe man si Bombo Grace Lane. Doon nagahugot, no? Addict sa pagigugma. Bombo Andrew, nakay Domingo subong, no? Kinahanglan ta magpalapnag. Hindi lang man Domingo, kundi everyday. Kag ining Domingo ni Bombo Andrew, special ni nga adlaw para sa aton kay masimba kita dugay-dugay. Correct. Tibantayan na ni karon Bombo Grace Lane, no? Alas 6:30 ni karon, no? Sa Our Lady of Candles Parish ang aton nga live nga Santos nga misa, no? Diri sa Bombo Radio nga idulong sa atong dulong naton sa atong mga kauturan sa mga sa radyo madra nila. Kag pwede man nila Bombo Grace ni matan actually sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel man sang Bombo Radio Bacolod Bombo Grace nilang live nga misa, no? Yes, no, exactly kay Bombo Andrew. So bantay-bantay lang sa atong mga kauturan kay kita ang mangin partner no sa sining nga Domingo sa Santos nga misa kasi banta nga mga programs naton sining nga Domingo sa Bombo Radio Bacolod. Okay, sige. Bombo Grace Lane, thank you gid. Yes, Bombo Andrew, live kita diri sa provincial capital sang Negros Occidental. Ini si Bombo Grace Lane Lobaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Grace Lane Lobaton live sa patrol. Gindulo sa tanang pila ni ka mga latest updates sa pila ka mga balita nga mga nabalhag sa pila ka mga police stations kag mga diri sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. I-update lang to nato, no? Ginatugangan na to ng mga hitabo hapon, especially sa pagpositibo ni Governor Bong Lacson sa COVID-19. So sa mga kauturan nato, yung provincial capital sirado anay, buwas nga adlaw tubtob sa Biyernes. Way pa man sila nagdugang sang pila pagika mga announcement kung saan magabalik o kung mag-abre
ang nasiling ni nga Kapitolyo. Subong ni halong gid kita, no? Amo ginabala subong, no? Ang COVID-19 niya wala niya katapusan, no? Let's hope nga by this year ma-reach naton ang actually na-reach na rin naton sa Bacolod ang herd immunity, no? Pero sa bugos nga pungsod wala pa gyapon, no? Wala pa kita nakalabot sa herd immunity sa bilog nga bugos nga pungsod Pilipinas. Pero diri sa syudad sa Bacolod nalabot na yan naton sobra pagani, no? So by the end of 2023 ginalauman nga base pa lang, no, magsigisige ang vaccination rollout sa pungsod, no? Kay subong ang gina-administer ni subong is booster shots na, no? Kadab-an diri sa ato, no, nakabato na sang booster shot kung sino pa third dose na, no? Ang iba basi maginatun-an pa sa Department of Health ang fourth dose, no? So amo ina, no? Let's be participant lang gid, no? Let's be participative gid sa mga programs sang gobyerno, especially batok sa COVID-19. Sige, time check lang tayo 5 minutos na nakaligid sa alas 5 sang aga. This time padulungan na nato nga bisita kaupod sa isa ka political analyst sa kay Attorney Jomax Ortiz. No, ipapatpat naman sa iya kung ano ni ka-importante ang debate para sa mga aspirants. Kag ano gid manibala ang dapat, no, nga mga pagsulundan, especially sa natuhoy ni nga debate. Sige, sorry sa piya kalinya nga ato nga bisita subong aga kag ato man makaupod subong, no, si Attorney Jomax Ortiz. Attorney, good morning. Welcome to Subong para Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Good morning, Bombo Andrew. Good morning sa ating drama po ng Tagpalmati. May maaga na. Okay. Okay. Sige, Attorney, salamat gid sa imong nga tiyempo, no. Gusto na mo ning oras ari kagid diri sa amon sa Bombo Radio nga nagaupod. So, Attorney, ano ni siya bala, no? Kay ang COMELEC every time nga pila na ka mga election nga do before ina sang campaign do may or during the time sang election ako na campaign period, Attorney, do may mga debate gid nga ginapatigayon ang commission on election, no? So ano ni sa Attorney kay importante nga kinahanglan gid nga may debate gid, Attorney. Una gid kang Buandro, ako nag-komentar gid wala ako nagado sa ire, no, kay sa akong bisan sa interview mo sa akon, it's because nga natanaw ko man nga akong responsibility man sa aton nga mga pumuluyo na maka-athag agad mga binagbinag Manila kung bala ini mga direksyon ni sang aton nga pumuluyo para ini sa aton kayuhan tanan. Subong lapit tagid man ang aton nga eleksyon sa ini mga February 9 start ang aton nga campaign period. As early as now, sadya na, kami debate na. Oo. Hindi man debate na, gina-interview ni Jessica Soho, aton nga mga kandidato. Inipat niya sang kabahin pa ini sang ginatawag na pagpakilala sa mga presidential candidates sa pumuluyo para nga we are well informed sa aton nga mga kandidato nga pagapilion. Incidentally, si Igota Bongbong Marcos wala maka-participate. Ini nga debate Bumbandro, hindi man ini mandatory, no? Correct. Pwede mo ma-decline, pwede ka ka-hindi. Depende na inas pumuluyo sa pagtanaw. Kung hindi kaya mag-intra, kung bala, nadlo ka, kung depende na inaya sa spekulasyon o opinion sa ato ng mga pumuluyo. But then again, ini nga hindi man tawag debate, kundi kuan na lang ini, gina-question nabi sila, hindi man gani sila inupod. Pero hindi siya para inis kayuan sa aton nga mga botante nga makabalo sila kung anong tindog ni Manny Pacquiao sa isa ka isyo, kung sino si Mayor Isko Moreno, kung sino si Pantilo Lacson, o sino man si Lene Robredo. Ang ini nga mga kultura, hindi ko tanawang bugid. Sa ibang mga lugar, wala man actually debate, pero ini ang ginatawag debate, popular niya, of course, sa American elections. Okay. No? In fact, sa una, wala man to debate sa Amerika, pero nakita nila the importance of debate sa Amerika. So, ang first nga na-televised debate dito sa Amerika, sa chimpo ni Kennedy, no, against Richard Nixon. Okay. That was, I think, 1960, no?
1960-61 sa presidential elections dito sa Amerika. Kag dito mo nakita na despite sang unpopular sang primero hindi kilala si John F. Kennedy. Oo. Pero dito siya nagsikat sa debate between Richard Nixon. Dito siya dito siya na nakakuha sang bintahan, dito siya naka-gain momentum. Kay ang daganay sa debate dito sinanga time inang pinaka-slimmest margin in the history sang pungsod Amerika. Ang pagdaog ni John F. Kennedy against kay Richard Nixon. So ato tanan tungod sang debate. Kay televised ato nga debate nila mo. Diri sa Philippines, if you will recall, ulihin naman lang nga may debate. Sa una, wala na mga debate. Pero bisan sa Chimpo sa 2016 nga election, during the time of Duterte, dito actually dito mo nakita nga si Duterte sa start, Wayged, number 5. Ilang kandidato, kuliyot siya. Pero tungod sa debate, dito siya kakuha sang simpatiya sa Pumuluyo, especially nga daw mayo iyang na performance dito sa debate. So, dra siya nakakuha actually ng bandro mo si Presidente Tigong. Of course, aside sa kampanya dito ginaano attorney ang atensyon. Dito ginakaagaw atensyon ang debate to nila, attorney. Oo, kay sinang sa debate ito nila kan Bomboan Robisan si Medium Defensor Santiago, hindi ka ekto sa kay Duterte, no? Gani, no? Oo, nagpasay gani sila. Si Duterte kay yung lang gani. So, sa ito nga debate. Pero makita mo to si presidential candidate yang si Marujas nga tuti, no, kanbla. So, nag-kwan sila bla, daw nag-deliver speech. Oo, gitunan siguro nila. Ang praktisa nila niya, muna mag-deliver ka speech. So, nang tamtaho, mag-delivery mo daw, ala ka lang nag-orisyon. Ang tayo, digong lain naman style. Wala siya nag-deliver speech. Ang daw, istorya ka lang. Daw nag-converse ka lang yung Pumuluyo. So, that was very effective sa mga time. Kaya nakita sang Pumuluyo, ang iyang diferensya, lain sang sa iban. Oo, that's fine nga. Sadya galing kung mag-invite ng Comelec nga madebate na si Bongbong Marcos, with all due respect, ilang na siguro part sa ilang strategy Bumbando, no? Kasi political strategy nga hindi siya mag-participate because kung mag-participate siya, ang mga questions will be focused on him. Correct. Siya kitang iyawan gisa, attorney? Siya kitang iyawan gisa? Tumambal siya niya, intuon niyo pa ko ba? Niya, nga, mayo na ako niya nga kwan sa survey, So, ako paisahan niyo ba? Correct, no? Attorney, there's a big possibility na, attorney, nga, for example, kung nag-participate, kin man siya sa mga interviews o kung kaangay sa sinibing nga mga debate, ang iyan nga ratings, mapiktuhan ni namo, no? Kay may mga questions kina ito, o nga medyo mabudlay o kundo medyo komplikado nga sabton, especially sa isang aspirant, kaangay ka Bongbong Marcos, attorney. It's either way na siya. Kung mayo siya masabat, mas nagpopular na gid siya. Correct. Kung paano i-depensahan, no? Masabat na. Kay balo ka Bumboandro, depende na sa panabat niya mo. Kay kung mayon sa sumabat ni, ay siguro kasi madugang pa ng iyang rating sa survey. Pero still do not know. Maybe at this point, hindi pa siya prepared. Pero kung sa Chimpo na sa campaign period na, base pa lang makapaminsar man siya kung mag-amon ng questions ang amuning sabat. Depende na sa iyang kwan sinada, mga advisors sa dira kung anong himpo nila. Pero kung siling tatlo ka debate, kung hindi siya mag-apeda, even once, base lain naman ang pag-interpretar sa mga Pumuluyo, no? Niya, hadlok siya. Kaya muna niya, talawan wali siya. On the other hand, basi Elisa Rebellia kung hindi naman siya mag-participate. So, depende na yun sa pag-analyze sa iyang strategies sila. Mga taktisyan, mga political taktisyan sa dayang mas amune. So, to me, mas mayo din man tani maka-kwan siya, maka-intra. Correct. Pero tunaan niya nga daan mayo. Halimbawa, ang first question,
balaan mo naman ang mga question sinanay pagbuwando mo. Nambalabi nga, ang first question will be, mo na. Kasi ako ka, si tatay mo sa una, nangawat sa mga billions of pesos, including gold, kung muna. Kagina nga pamatuod, it's because nga there was even a court order in Hawaii nga pamahiran ang mga martial law victims. In fact, there sa siyudad sa Bacolod, damo nakakuha sila sa mga isang award to sa Hawaii court. Ay panagtag sila. Kilala niyo man hindi ang diri sa Bacolod, mga bigot so mga ganito nakabakuha ganito. 500,000 to 1 million. Grabe. Niya, hindi ba Mr. Marcos? Proiba na ito yang si tatay mo. Niya, ang ipatol niya, I'm not saying may salas tatay ko. Pero ang punto is nga ang tatay ko, lain man na iyang perception sa akon, lain man na iya mo na. With all due respect siya kay tatay ko. Amo man na kay Sara Duterte. Yes, tatay ko gani iya, gusto gani ni kanya madlagang presidente niya, hindi ko ya. I have my own judgment. I am a different person from my father. So, kung mayo siya magsabat ng bando, actually, kung tanan mo, makapanta na siya, pangkatapol to popularity. So, initanan, layo pa man, ang may makapreparar pa man siya, ay tungod nga mahulat pa man siya sa iyang disqualification case, no? Ibalo ka, kung may ruling na, definitely, next week, ara ng ruling sang Comelec sa disqualification cases na 3 kabilog at pendo sa first division. By next week, with or without debate, magwa na karon ang disqualification case siya. Ilinali magdaog siya. Pag daog niya sinada karon, dismiss na 3 petitions, nasaruro, tagi ang popularity, kaya mabus na ang moral sa mga sang campaigners siya mo. Kag ang printing of ballots, isini na nga January, hindi na madili sa Comelec. Correct. Kundi hara nangalan niya as presidential candidate. Kunara nangalan niya da karon. Isa na pa da matabo. Duwa naman ta senaryo ang atong nga balantayan. It's either nga ma-disqualify siya before May 9 or ma-disqualify siya after. So ma-disqualify siya before May 9, ang pumuluyo, despite knowledge na disqualify siya, buton mo siya, that will be a stray vote na on the part sa mga butante. Ay nga, buton mo ang disqualified. Pero, kung ninali, ma-disqualify siya after sang May 9 elections, kag nagdaog siya, ang guwa yan siya nakaroon, pagdaog yan nakaroon, kung ma-disqualify siya, ang mapungko, ang vice president. Correct. Nga nagdaog. Pero kung na-disqualify siya before election, kung stray vote, ang mapungko sinada ang second na nakakuha sang number of votes. Highest vote. Ang second sinada. So, ang kontraya to kung sino madama, daog sa Pacquiao, si Eleni Robredo, si Ping Lacson, o si Isko Moreno, sinong second sina, amo na siya mabulos. Pero kung hinali nga ma-disqualify siya, balo ka, damo mo na nagkakatabo mo ba ang Korte Suprema nag-render decision after election na. If you will recall, it's the case of Irap Estrada. Irap Estrada, if you will recall, nag-presidente sa 1998. Okay? So, under the Constitution, kung hinali, nakaserve na niya as president, wala siyang re-election. Karon kay wala man sa katapos iya term. Kay sang 2000 sang 2001 nag-people power. Correct. Bulo si Gloria Macapagal-Arroyo. Diway na siya. Pero sang 2010 nagdalaga naman sa presidente. Sila ni Pinoy, si Gibo, si Kuana, karon si ang isa, si Villar. Manny Villar. Ginfile lang siya karon petition na disqualify siya. Tungod nga nakagin sa presidente. Kag ikadua, ang iyang pardon nga ginhatag ni Gloria Macapagal-Arroyo, may kondisyon to nga he will not seek any public office, part and parcel na isang iyang conditional pardon. Hindi na siya mag-seek sa public office. Karon nga nagpapili siya isang
sa presidente sa 2010. Mm. O gipailan siya disqualification case. That disqualification case na tapos eleksyon, wala ma-resolve sa Korte Suprema. Oh. Sining sa Korte Suprema, total pwede man siya nga ma-resolve patasin eh. It becomes now more an academic. But silingon, why na to sang pulos kay tungod nga napirdi siya sa eleksyon. O lain sa to kung nagdaog siya. That is why, ining kaso ni subong ni Bongbong Marcos, ang senaryo hindi balantayan eh. Correct. Because basi may maneuvering bala Bongbong Andrew, hindi tama balaan. Oo, ay sus, politika pa sa Pilipinas siya, pwerte niya. Gani. Oo. So sige. So Atty. Magamo ni ano tagid ni mangin manilag nilagi tanay kag bantagan ni gini kay dako ang tsansa nimo no. May possibilities ni nga wala nato na expectar attorney. Base ba lang sa ambuni ka tuig magaluntad na no ang mga butang nga hindi nato ma-expectaran. Kay Attorney Joe Max do ano gid mo no? Do may mga gapabati-bati gidaan nga yan nga Vice Presidential aspirant si Mayor Sara nga dakong posibilidad nga kung ano gid man na matabo sa kapalaran ni Marcos, ni Bongbong Marcos, dako ang tsansa nga base no? Makabulos dira si Vice Presidential aspirant attorney. So that's why this is the first time in this history sa Pilipinas. O imagine mo bala Bumbando, ang ginatanaw sinada kung ato ang sa ang sa second division na pag-ulang. Tatlo to kanto mo, unanimous to mo. Karon ang tatlo ka commissioners, si Chairman Abbas, si Rick Abbas, si Rowena Gonson, kag si Antonio Po. Magaretiro na si February sa February. I think February 2 or 3 or 4 sila. Ma-retire na sila ng tatlo. So ang decision, pinamagwa yun sa next week, hindi na pwede nga madili. Kay balo ka, mapal pa na motion for reconsideration mo. Okay, ang motion for reconsideration sa disqualification case will be decided again by the Kumalik and Bank. Okay. Ang bilog na nga commissioner sila nga pito. Ang guay sinada nga sa campaign pero ang guay ni laban ni sa printing of ballots ni daw madala na si Bongbong Marcos no. Madala. So 80% madala siya. Yes, so kay tema printing na next week. Kaya bisan mag-file pa, ma-disqualify pa siya, may motion for reconsideration pa. Okay. Malapaw na ina sa printing of ballots sa magwa ilang desisyon. Okay. Sadya, kaya kung nali sa magwa na sa magwa, pag mag-file motion doon, nag-retire na ang tatlo. So mag-retire ang tatlo, sino mapuwin? Siyempre ang presidente. Sino i-appoint siya? Ma-appoint naman sa tatlo kabilog. Iyan naman appointees na. Okay. So ang magway siya na ang tanan ng commissioners at the time mag-ruling sila sa motion for reconsideration, iya tanan ni Presidente Go. Okay. So what do you expect now? Karon, ang gwaya sinada, mga kung amo na nga senaryo, laban-laban hindi siya ma-disqualify sa Kumalik. But then again, masaka na sa Supreme Court. Now, kung ato naman sa Supreme Court wala man tang spekular nga may siyempre may influence na sa member sa Supreme Court. So 15 na sila kabilog. Sa 15 na sa ilada, 4-5 na lang nada ang hindi ang almost majority ang total sinada mga appointees na ni President Tigong. Sige. Kung mo i-appointees, kabalo naman ta. Gane. Ang influence hindi mo na makuha niya, hindi mo na makas. Human as we are. We are not perfect persons. We are infallible. Human as we are, siyempre, sino nag-appoint sa imo, may gamay ka din nga yata ng pabor. Okay. Kung silang magtunga-tunga man lang karon, dito rin siya na isa man ang kabuto, din pa na matupa. Hindi, siyempre, magamuna, mambalabi Bongbong Andrew, si President Tigong niya, paano na lang na, disqualify na lang sila. Okay, sige.
Oo. Bantayan ta ni attorney no? So far medyo ni siya, do kadamo gid subong sa mga speculations sa kada isa sa aton. Attorney, medyo kinakulapos tiyempo naton. Attorney, salamat kining good morning. Happy Sunday. Salamat yan daw sa aton nga mga tapalamati. Good morning. Okay, sige. Madamo nga salamat sa aton nga political analyst no, sa kay Attorney Joe Max Ortiz. So, sa ilan nga mga natuhoy man sa debate kag sa iban pag mga speculations sa kadamaan man sa ato natuhoy sa sini nga politika. Time check, 54 minutos na nakaligat sa taknang alas 5 sang aga. Mga kabombodo ginakulapos kita sing tiyempo. Kagad riligid man kita kutob sa tong palitutunan ng Bombo Reports sa first edition. Batayin pa kinagdugang mga programa dahil lang gihapon sa inyong number 1 nga radio station sa syudad sa Bacolod, ang Bombo Radio Bacolod. Ininyo ang kurbangan si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio, Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani
sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na bato 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo!
Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 ang aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad ng Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 23 sa bulan sang Enero sa tuig 2022. Kag sa ato na mga headlines, sa ato nga balita lokal, Negros Occidental Provincial Capital igasarado sa sulod sang isa ka semana. Sumugod sa Lunes bangod sa pagsaka sang nagpositibo nga empleyado. Bacolod City Government padayon ng mga meeting sagod makahuman sang quarantine protocols nga makabalanse sa ekonomiya. Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz nagpasalig nga maayo ang kahimtangan ni Governor Bong Lacson matapos magpositibo sa COVID-19. Bangkay sang tricycle driver nga nasapuan sa balwa sang La Castellana, padayon pa nga ginatumod kung ano ang ginkamatay. Top 4 wanted person sa San Carlos City sa kaso nga murder, nadakop kag nakuhaan pa sang armas luthang. Isa ka lalaki pilason matapos ginlabo sang kaupod sa ilimnan sa syudad sang Kabangkalan. Sa balita national, lapat ka mga presidential aspirants naghatag sang ila solusyon batok sa korupsyon sa Pilipinas. Vice President Leni Robredo aminado nga magaboto kay Senator Manny Pacquiao sa pagka-presidente kung wala siya nagapapili sa posisyon. 14% sang OFW nga nagpauli sa Pilipinas positibo sa COVID-19. Sa balita sa international, Saudi-led coalition nanindugan nga hindi sila ang sa likod sang airstrike sa prisuhan sa Yemen nga ginkadula sang masobra 70 ka kabuhi. Sa balita sa negosyo, grupo sa mga bakers nga nag-ayo nga pasakaan ang presyo sang tinapay bangod sa tuman nga pagmahal sang harina. Sa balita sa hinampang WBC featherweight title match sa tunga ng Filipino boxer Mark Magsayo kag Gary Russell Jr. patigayon na subong nga aga. Balita sa entertainment, Bisaya nga dialekto ginkakibot sa mga Filipino netizen matapos makapila gingamit sa isa ka international cartoon series. Sa balita espesyal, bubble sa France nagdangat sa 465 kaadlaw antes naglupok. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 ang aga. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga nagapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo. Sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o sa audio web streaming sa www.bomboradio.com. Ang official website sa Bombo Radio Philippines ang pambansang radyo ng Pilipinas kag karon sa detalye na sa mga balita upod ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zali Foro the second kagkaron kadto na kita sa detalye na sa aton nagapangunang nga balita lokal. Natala na nga ipanagtag ang mga memorandum sa pagpatuman sang isa ka semanang wala sang trabaho sa Kapitolyo sa tanan nga mga department head sa mga opisina sa provincial capital sa labing madaling nga panahon sa tiyon nga mapermahan na ni Negros Occidental Provincial Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, ginpayag sini nga agod nga hindi na magsaylo ang virus sa sulod sa mga opisina sang Kapitolyo. Gindesisyonan na sa mga ini nga temporaryo nga siraduha ng mga opisina sa Kapitolyo kag ini ang mag-uumpisa sa Lunes, Enero 24 tubtob Enero 28. Apang ginatag ni Diaz nga mayara sa gihapon nga skeletal force nga magaobra sa iban nila nga mga obligasyon. Ginpayag man sini nga nagdangat na sa 19 ang nagpositibo sa COVID-19 kalakip na ang gobernador. Sunod kay Diaz, makita nga madasig ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Kasubong man sa syudad sa Bacolod kung sa din ginaistaran man sang kalabanan ng mga empleyado sang Kapitolyo, gani agod makalikawan nga maglapta pa sa Kapitolyo temporaryo nga ginsiraduhan ini. Sa karon naka-record ang probinsya sang 316 ka panibago nga positive cases sang COVID-19 nga ginalakapan sang 49 nagikan sa syudad sang Cadiz, 33 sa syudad sang Silay, 26 sa syudad sang Kabangkalan, kag 22 sa syudad sang Talisay. We might as well try to see nakikita mga silo virus dira sa sulod sang workplace by cancelling or by ordering ang pag temporary
grabe anay nga pag-closure sa aton nga offices sa Capitol. Yes, oo. Ang memorandum nga address sa tanang department heads pag-apirmahan na ni Acting Governor Jeffrey Ferrer. Ang kabayan sa pagpayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Samtang kadungan sa nagasaka nga kaso sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod, padayon man ang paghinunanon sa mga opisyales sa syudad, kaupod ng alkalde agud nga madiskusyonan ang mga quarantine protocols kag gina-analyze ang tanan agud nga mabalansay ang ekonomiya. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, chairman sa Local Interagency Task Force sa syudad sa Bacolod, gimpahayag sini nga ginapakita sa data nagikan sa Department of Health nga nagdangat na sa 291 ang kaso sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod, kung sa diin makita man ang madasig nga paglatanay bangod na damo naman sa karon ang ginatrangkaso. Apang wala man ini nagalala bangod kalaban sa mga nagakalatnan ang mga nawakunahan batok sa COVID-19. Suno ka familiara na isa sa mga ginadiskusyon nila sa karon ang pagbatak sang requirement nga pagpresentar sa negatibong RT-PCR test sa tiyon nga magtabok sa Panay kag Negros Oriental agud nga agud nga makapauli na ang mga luyag magpauli nga wala na sang dugang nga gastos sa pagbayad sang swab test. Ini man ang ginaayo sa pila ka mga negosyante agud madamo na ang mga makabiyahe. So ka familiaran ginalantaw na sa karon nga makapagwa ang alkalde sa executive order nga magabatak sa requirements sa RT-PCR test results sa fully vaccinated nga individuals nga magasulod syudad sa Bacolod apang wala pa mahibaluan ang pinal nga desisyon sang alkalde. Nahulat pa sa karon ang resulta sa paghinunaon sa mga opisyales kagabi. Ang impact gina-discuss kasi nga ilit ang kwan PCR sa mag-travel sa Iloilo Bacolod. Oo, kag sa bilog nga oriental kag occidental. Oo, mo na daming gina-consider kay ang mga negosyante na kagang tumuluyo kiti na gusto magpuli sakit sa bulsa. Total may antigen test naman kita bumbupons nga barato nga masarangan sa gobyerno. Ang kabayan sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran ng chairman sa Local Interagency Task Force sa syudad sa Bacolod. Ginpahayag sa Provincial Administrator sa probinsya sa Negros Occidental nga maayo na ang kondisyon ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson magluwas sa mild nga ubo matapos kay magpositibo sa COVID-19 test. Naibaluan niya ang resulta sang test ni Lacson ang nagwa kahapon kaya ginabisuan ini nga magpaidalom sa napulo ka adlaw nga quarantine. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, ginpahayag sini nga kun madumduman ang gobernador ang nangin masako sa tinilikan niya mga inadlaw sa pagdulong sa mga relief materials kag goods sa syudad sang Sipalay sa mga residente nga naapektuhan sang bagyong Odette. Naglibot man ang gobernador sa banwa sang Moises Padilla kag banwa sang Kawayan agud managtag sang 5,000 pesos nga ayuda sa mga mangunguma agud nga ibakal sang mga binhi. Suno kay Diaz ang pagbalik nila sa Kapitolyo mayara na sang feedback nga nagaubo na ang gobernador. Ginpayag man sini nga nakaupod man siya sa gobernador sang ini ang nagpadulong sa banwa sang Kawayan kag iban pa nga LGUs apang lainanay sila sang ginsakyan nga salakyan. Sang gabi nga ginubo na ang gobernador ginayo sang provincial administrator ang medtech sang molecular laboratory nga patigayunan sang antigen testing ang gobernador kung sa diyan makita sa resulta nga wala sang virus ang gobernador. Kahapon nagpaidalom ini sa confirmatory test pagi sa RT-PCR naging patigayon sa Teresita Lopez Halandone Provincial Hospital kung sa diyan nakumpirman nga positibo ini sa COVID-19. Ginpayag man ni Diaz nga malipot lamang ang tinion sa exposure sini sa gobernador. Sunod diri mayara sa tion nga updanay sila sa gobernador nagamintinar man sila sang safety standards. Fully vaccinated naman ang gobernador kag nakabato na inisang Moderna vaccine bilang booster shot. Kung madumduman naton, no? Yes, kung madumduman naton, si Governor Bong naglagaw, no? Panagtag sa Sipalay sang aton nga mga relief materials kag food sa aton nga mga kauturan nga naigo sang Bagyo Odette last week, no? Tapos naglibot man siya sa Moises Padilla kag sa iban pa nga mga areas like Kawayan para managtag man sa nga ayuda para sa aton nga mga farmers na tag 5 mil. Ang kabayan sa pagpayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Samtang nagapanguna sa gihapon ng probinsya sa Negros Occidental sa may pinakamadamong numero sang gun ban violators sa bilog nga Western Visayas sumalin sa nagsulgod ang election period sang Enero 9. Sula ka Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa Police Regional Office 6, 22 na ka-violators ang kabugusan nga nadakpan sa
log nga Western Visayas, humanin sang Enero 9 tubto 21 kung sa diin, di sa is ka mga armas kag napulo ka bladed weapons ang nakumpiskar. Nagikan sa kabugusan nga numero, napulo diri ang nadakpan sa probinsya sang Negros Occidental, kung sa diin siyam ka armas lutang iyang kag isa ka bladed weapon ang nakumpiskar. Sa syudad sang Bacolod, may 3 ka violators nga nadakpan ni ginalakipan sa isa ka nakuhaan sang armas luthang, kag duha nga nakuhaan sang bladed weapons. May 3 man ka mga nagkaladakpan sa probinsya sang Iloilo nga ginalakipan sang duha nga nakuhaan sang firearms, kag isa nga nagadala sang bladed weapon. Kag 3 man sa Aklan nga may duha ka armas luthang, kag isa ka bladed weapon nga recoveries. Tag isa naman sa violator ang nadakpan sa Antique kag Guimaras nga lunsay nakuhaan sang armas luthang. So kay Solis, aktibo ang mga kapulisan sa Negros Occidental, gani panghuna ini sa may pinakanamo o kon pinakamadamo nga numero sang nadakpan nga violators. Padayon man ang pagpahanumdom sang PRO6 sa publiko suno kay Solis nga hindi magdala sang armas luthang o kon bladed weapon kung magwa sa balay agud hindi madakpan nga nagalapas sang ginapatuman nga election gun ban. Sa record na to na Negros Occidental ang may pinakadamo nga nadakpan, which is pulo ka individual. Nagapakita man ini nga aktibo ang ating mga kapulisan, and of course gusto man naton i-remind natin mga kauturan na nag-implement kita sa COMELEC gun ban, and hindi anay sila magdala sa nila mga firearms sa mga public places unless otherwise may ara sila certificate of authority from the Committee on the Ban on Firearms and Security Concern. Ang kabahin sa pahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Magasapol ang Joint Provincial Security and Coordinating Council sa Negros Occidental sa masunod nga semana. Agod ma-reclassify ang mga lugar nga una gintumod bilang areas of concern samtang nagilapit ang eleksyon sa Mayo 9. Sa unang nga semana sa subong nga bulan na istoryahan sang Joint Regional Security and Coordinating Council nga mahimo malakip ang Escalante City kag Moises Padilla sa election watch list areas bangod sa history sang election-related violence. Sa interview sang Bombo Radio kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd Infantry Brigade, nagkitaay na sila kahapon ni Acting Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar kadungan sa JRSCC meeting kung sa diin naghingyo ini nga hugton pa ang COMELEC checkpoints agud nga mapatuman ang election gun ban kag manikawan ng iban pang violence. Sa masunod nga semana suno kay Pasaporte, ginalauman niya magasapol ang JPSCC kaupod ang reshuffled election officers, Chief of Police kag Local Action Centers kung sa diin diskusyonan ang areas of concern agod nga ma-reclassify. Mahimo ang italana man ang pagpatigan sang covenant signing sa mga pagapadalagan na nagapadalagan sa eleksyon. Sa karon nagapadayon suno kay Pasaporte ang paghatag sang refresher sa mga soldado nga nangin kabahin sang checkpoints agod nga masiguro nga hustong ilang mga tikang sa COMELEC checkpoints. Tanawon namon, deliberate man namon, ang diri sa isla sa Negros, especially sa Negros Occidental, ang mga areas of concern na previously, 2 weeks, 3 weeks ago, may ginpagawa ng regional, so i-discuss namon by next week na, it's either 27 January. Kaupod man na siguro, tentatively, nakaschedule ang mga peace covenant signing sa mga magkapadlagan na different levels diri sa Negros Occidental. Ang kabayan sa pagpayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander ng 303rd Infantry Brigade. Padayon pa ang investigasyon sa La Castellana Municipal Police Station sa kamatayon sa isa ka tricycle driver na nasapuan sa Mahogany Plantation sa Hacienda Grande, Barangay Robles sa La Castellana, Negros Occidental. Ginkilala ang bangkay kay Harold Tingting, 40 anyos, kag residente sa Hacienda Grande Overflow, Barangay Robles sa nasambit nga banwa. Sa interview sa Momo Radio Bacolod kay Police Captain Ron Darrell Nigos, hepe sang La Castellana Municipal Police Station, ginpahayag sini nga mayara sila sa nabaton nga impormasyon nagikan sa isa man ka residente sang Barangay Robles nga mayara sa nasapon nga bangkay sa nasambit nga barangay. Suno kay Nigos, ginpadulungan man ini gidayon sang responding team kag investigador kung sa diin nakita ang biktima nga wala na inisang panapton. Nakabaklid ang mga kamot, nakahigot ang liog kag ginhigot man sa puno sang mahogani. Gipahayag man sang hepe nga ginahulat pa ang resulta sang postmortem examination sa bangkay sang biktima agud na ibaluan ko ano ang gintunaan sang kamatayon sini. Suno kay Nigos, antes man nasapuan ng bangkay ni Tingting alas 9 sang gabi sang
Enero 20, 2022, naglisensya pa ini nga may baklon lamang sa proper sang banwa kag wala na ini nakabalik pa. Wala man ini sang iba nga kaso sa barangay apang napahayag nga may problema ini sa paminsaron kung sa diin hindi man ini makomparmar sa mga kapulisan. Ginaimbestigaran pa sa karon sa mga kapulisan sang La Casiliana ang pagbatay sa biktima agod nga mahibaluan ang motibo kasuong man sino ang may kahimuan sang krimen. Dakop ang top 4 wanted person sa kaso nga murder sa siyudad sang San Carlos matapos ginserbihan sang warrant of arrest ang suspitsadong kilala kay Lunelio Caruskay alias Toy Caruskay, 44 anyos, farmer kay residente sa sitio Buli, barangay Bagunbon, San Carlos City, Negros Occidental. Ini ang ginserbihan sang warrant of arrest kay dakop sa sitio Agbagakay, barangay Palampas, San Carlos City kung sa diin ini ang nakuhaan pa sang caliber .357 revolver kag anom ka live ammunitions. Ang kaso sini nga murder ang ginpanaog sadtong Abril 2019 kag wala na sang ginarekomendar nga piyansa bangod sa ang suspitsado ang nadakop nga nagahupot sang armas. Siya magapangatubang man sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act kag COMELEC Resolution number 10728 o kon ang COMELEC gun ban. Sa karaw nakahunong na ang suspitsado sa paghinakop sang San Carlos City Police Station. 3 ka mga persona ang nagkaladakpan sa ginpatigayon na drug bypass operation sa Greenville, Balas, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Ang mga suspetsado ang ginakilala kanday Juni de Lima, 36 anyos, residente sa lugar, Bonnie Glenn Kukon Katipay, alias Glenn, 32 anyos, residente sa Bonifacio, Barangay 5, San Carlos City, kag si May Cabagwas, alias Chay Chay, 30 anyos, isa ka call center agent kag residente sa Campos 7, Barangay 5 sa Nasambit nga syudad. Nakuha sa paghinakop sa mga suspetsado ang 12 ka sachets sang suspected shabu kag ginabanta nga nagabugat sa napulo ka gramos kag nagabalor sang 68,000 pesos. Na-recover man nagikan sa mga ini isa ka empty packs sa sigarilyo kag 1,100 pesos nga buy bust money. Kaya sa ato na katapusan nga balita lokal, pilason ng isa ka persona matapos ginlabo sa Purok Eucalyptus, Barangay Tabugon, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ang biktima ang ginkilala kay Jory Impanto, laborer, samtang mga suspitsadong ginkilala kanday Jenny Pero Ramas, 42 anyos, laborer, kag Quirino Gallego, 58 anyos, lunsay mga residente sa nasambit nga lugar. Sa inisyal nga investigasyon ng biktima kag ang mga suspitsado, ang upod nga nagainom tubtob sa may nagluntad nga kumusyon o kon komprontasyon sa tunga nanday Impanto kag Quirino. Sa tunga sang komosyon hinali naman nga nag-intra sa Pero Ramas kag ginlabo si Impanto kung sa diin ini nakaangkon sang samad sa tiil kag sa ulo. Ang biktima ang gilayon nga gindala sa ospital agud napatan sa nagkaigo nga pagbulong. Ang mga suspetsado naman ang gilayon man nga ginaresto sang Barangay Kagawad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligat sa taknang 6 ang aga. Magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos lamang sang pila ka mga importante nga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligat sa taknang 6 ang aga. Sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kay sa liwat, kami ang inyong kaupod. Bombo, Glory Faith Elchario. Kag Bombo, Zaldi Foro II. Kagaroon kadto na kita sa detalye na sa nga nagapangunang balita national. 4 ka mga presidential aspirants sa naghatag sa ilang mga proposals sa pagpakig-away sa korupsyon sa gobyerno humalin sa paghuman sang transparency to
tubtob sa paghatag sang jail terms sa mga offenders sa tiyon nga ma-elect bilang presidente. Ginpromesa ni Vice President Leni Robredo nga siguruhon sining ang transparency sa transaksyon sang gobyerno. Suno kay Robredo, iga prioridad sini ang full implementation sang full disclosure policy kag kasunod sini ang accountability kag people empowerment. Dugang pa sang Vice Presidente nga sang siya ang kongresista. Ini man ang pinakaunang ahag na iya nga ginfile kung sa diin ang tanan nga government processes kag tanan nga ginabakal sa gobyerno ang dapat nga isa publiko. Agud malikawan ang overpricing kag korupsyon. Dugang pa sini nga manabat ang mga nagabuhat sang korupsyon. Sunod diri sa karon mahina ang justice system sa Pilipinas kag madamo sa nagakapalagyuhan ini. Samtang nagpahayag naman si Senator Manny Pacquiao nga luyag sini nga makita ang mga kurap sa sulod sang prisuhan. Payag sini nga hindi ini magaduha-duha kag magapangamuyo na ang mga kurap bangod sa tion nga siya ang magadaog. Siguruhon sini nga ang mga nagapamintaha sa pumuluyo kag nagapangawat sa kaban sang gobyerno ang mapriso. Suno kay Pacquiao, ang korupsyon amo ang rason sa pag-antos sa mga Pilipino. Ginapahayag man ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso nga hindi dapat itolerar ang korupsyon. Sunod diri kon may datos na sa mga ahensya, dapat nga preparar na ang mga ini bangod iya ini nga pagapasabton, partikular na mga nagapangawat sang kwarta sang pumuluyo. Pahayag ni Moreno nga kun siya ang mangin presidente, hindi niya ini pagitolerar kag ginapasalig nga iya ini pagalagson. Ginpahayag naman ni Senator Panfilo Lacson nga ang madinalagon nga anti-corruption drive ang dapat magumpisa mismo sa gobyerno. Sunod diri ang publiko ang magasunod lang sa pagpanguna sang gobyerno. Kung ang gobyerno ang nagapanguna sa korap nga mga aktibidad, pagasundon maninisang iban nga sektor, ilabi na ang private sector, kaangay na lang sang overregulation nga dapat nga matulid. Samtang ginpahayag ni Vice President Leni Robredo nga kun wala ini nagapapili bilang presidente sa May 2022 elections, pagabutuhon sini si Senator Manny Pacquiao. Suno kay Robredo, kilala sini si Pacquiao bilang isa katampad nga persona. Madumduman nga gintestingan pa ni Robredo nga makahuman sa United Opposition ticket, kaupod kay Pacquiao kag Manila Mayor Isko Moreno sa tinalikdan nga tuig. Apang ang pag-istoryahanay ang wala nagbunga bangod ang tatlo ang lunsay nagsider nga magpapili bilang presidente. Aminado naman si Robredo nga frustrated ini sa pagpinsar nga amo na kuntani ang pinakamaayo nga tsansa agon nga maghugpong sa idalom sa isa ka kandidato apang wala ini natigayon gani nagdesisyon na lang siya nga magpapili. Madamo naman nga butang ang natabo kasunod sini. Kag madamo sang grupo ang nagpahayag sang pagsuporta nagikan sa gwa sang ila political party. Dugang pa sini nga apisar wala sini naghugpong nga mga presidential contenders, nangin madinalagon naman siya sa pag-isa sang tuman kadamo nga mga grupo sa mga non-politicians nga naga-inspire sa iya kag kabahin na sa karon sa ila nga kampanya. Para kay Robredo, mayara sa permis ang first time kag nakita na sini ang panibag-o nga panugod para sa pungsod kung sa diin ang magapungko nga presidente ang hindi lang magagikan sa isa ka political party kundi sa isa ka presidente nga magapamati sa tanan nga political parties. Patag sini nga ang mensahe nga luya nga ipalabot sa mga Pilipino nga bukas ini sa pagpamati sa tanan bisan pa hindi ka partido. Pahayag sang Vice Presidente nga sa tanan nga mga eleksyon nga ginsudlan sini sa tion nga magtapos na ang kampanya na matapos naman ang politika. Gani nga sa pagtrabaho, kabahin na ang tanan kag ang tanan ang dapat pamatian. Kapin na pulo tabtob 14% sa mga nag-abot nga overseas Filipino workers o OFW ang nagpositibo sa COVID-19 santo sa Bureau of Quarantine kahapon. Payag ni BOQ Deputy Director Dr. Roberto Salvador Jr. nga ang average arrival kada adlaw sa Pilipinas na nagadangat sa 3,000. Samtang mga nagapositibo naman kada adlaw ang kapin 300. Suno kay Salvador, ang Bureau of Custom o BOC ang nagabaton sang hindi magnubo sa 300 ka mga RT-PCR results ang nag-aabot nga OFW kada adlaw. Dugang pa sini nga dako nga numero sa mga nag-aabot nga nagpositibo sa COVID-19 ang naobserbahan duha tubtob 3 ka semana sa tinalikdan nga Disyembre.
Gani madamo sa mga OFW ang na-stuck sa quarantine hotels bangod sa kakulang sang isolation facilities tubtob sa ikaduha nga semana sang Enero subong nga tuig, samtang gobyerno ang nag-umpisa naman sa pagbukas ang mandatory isolation facilities agud nya man nagpositibo sa mga quarantine hotels ang gilayon nga masaylo. Suno kay Salvador, kapin 3,000 ka OFW sa nakatapos na sa ilang nga isolation kag na-release na gikan sa ilang quarantine hotels tinalikdan nga semana. Payag sa Malacañang sang Biyernes nga mga returning Filipinos ang naka-recover na gikan sa COVID-19 ang pahanugutan na sa pagsulod sa pungsod apang sila ang dapat hindi na infectious kag wala sang iban pa nga kondisyon. Sa idalam sang Interagency Task Force on IATF Resolution 158, ang mga Filipino fast passenger ang nga naka-recover na gikan sa COVID-19 apang nagpositibo sa required nga pre-departure RT-PCR test ang mahimo papahanugutan sa pagsulod sa pungsod apang kinahanglan nga magsunod sa pila ka kondisyon. Kalakip dire ang positibo nga RT-PCR test nga kuha sa sulod sang 48 oras antes ang petsa sang paglupad gikan sa port of origin. Ang traveler ang dapat may medical certificate nga gin-issue sang lisensyado nga physician kung sila nakapahayag nga ang traveler ang nakakumpleto na sa mandatory isolation period, hindi na makalalaton kag napahanugutan sang free movement o kon pagbiyahe. Kag positibo nga RT-PCR test nga kuha masobra na 10 kaadlaw na nakaligad apang wala pa magdangat sa 30 kaadlaw antes pa man ang petsa kag oras sa departure gikan sa port of origin. Kag sa katapusan nga balita national, ginlantaw sang Health Department ang posibilidad nga pahalugan ng quarantine restrictions para sa mga international arrivals kasunod sang suhestyon sa Economic Advisor ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpatahaw ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang kabalakas sang publiko sa tion nga mapahanugutan ang proposal sa ginpatigayon nga public briefing. Santo sa proposal nga nabaton, ginpahayag ni Vergere nga ang quarantine kag isolation para sa mga incoming travelers ang panubuan o kon paluson na lang gid. Patag naman sini nga may mga safeguards kag layers of protection sa gihapon nga malauman sa tion nga palapus o kon paluson o kon batakon ang kontrol sa mga borders. Dugang pa sini nga kalakip ini sa mga ginmando sa Interagency Task Force nga tun-an gani sa karon ilang na nga ginatun-an kaupod sa mga eksperto agud nga sila ang makahuman sang rekomendasyon. Madumduman nga una na nga nagpahayag o kon ginpahayag ni Presidential Advisor for Entrepreneurship kag Go Negosyo founder Joey Concepcion nga kinahanglanon ini agud nga mabuligan ng airline kag travel industry. Suno kay Concepcion, ang Estados Unidos ang wala nag-require sang RT-PCR test o kon facility quarantine sa mga nagaabot nga pasahero. Padag sini nga ang mga inbound passengers sa US ang gina-require lang sa negatibo nga resulta nagikan sa antiviral test. Kag hindi kinahanglan ang RT-PCR nga kuha hindi maglapaw sa 24 oras antes ang departure. Pila ka mga nag-abot nga mga pasahero sa pungsod ang nagpositibo sa COVID-19 sa tion sang quarantine period sa mga hotels. Ang Pilipinas sa karon ang nagapangatubang sa panibago nga wave sang COVID-19 infections kung sa diin ang aktibo nga kaso sa pungsod ang nagdangat na sa masobra 280,000. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sang aga. Kadto naman kita sa aton nga pangunang nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa pungsod sa Yemen. Hindi magnubo sa 70 ka mga individual ang ginbawin sang kabuhi sa airstrike sa isa ka prisuhan sa karon nga ang madugay na nga ilinaway sa Yemen ang mas naglala pa sang Biyernes nga nakaangko naman sa pagkondenar gikan sa United Nations Chief Antonio Guterres. Nagpagwa sa makasilidhi nga video footage ang mga Houthi rebels nga nagapakita sa mga lawas kag nagkalawasak nga bahin sang lawas sang tawo gikan sa narumpag nga presuhan sa Northern Heartland sang Saada. Ang Saudi-led coalition nga nagapakigbato sa mga rebelde humalin pa sang tuig 2015 ang nagpagwa sang statement kahapon nga nagapanginwala nga sila ang may kahimuan sa pag-atake. Suno kay coalition spokesman Turki Al-Malki, wala sang basihan kag wala mapamatud-an ang mga reports nga sila ang nagtarget sang pasilidad nga ginapanguyatan sa mga rebelde.
Opisyal nga ginpahayag sang koalisyon nga ang prisuhan ang wala nahamtang sa no-strike list santo sa ginkasugtan nga mechanism sa Humanitarian Affairs Office ng United Nations sa Yemen. Kag wala man na report sa International Committee of the Red Cross, pahayag ni Al Malki nga ang koalisyon ang nagapakigbahin sa duha ka ahensya sang kamatuoran kag detalye kasubong man sa misinformation sang media natuloy sa pasilidad sang Houthis sa sur nga bahin sa port city sang Hodeidah. Hindi magnubo sa 3 ka kabataan ang napatay sang nag-igong airstrike sang Saudi-led coalition sa telecommunication facility kung sa diin nagahampang ang mga kabataan. Magluwas diri ang Yemen ang naka-eksperyensya man sang countrywide internet blackout santo sa Save the Children. Ang mga kabataan nga nagahampang sa malapit nga football field sang magtupa ang mga missiles. 8 ka mga nag-operar nga ahensya sa Yemen ang nagpagwa sang joint statement nga tuman ang ila kakulba matapos mapatian nga masobra 70 ka mga persona, kalakip na mga migrants, babae kag kabataan ang napatay sa pagpangbomba nga wala man lang ginapinsar ang kabuhi sang sibilyan. Payag sa mga ini nga ang presuhan sa Saada ang ginagamit nga holding center para sa mga migrants nga amo ang pinakamadamo sa mga casualties. Kag sa katapusan nga balita international sa Estados Unidos, ginanunsyar sa Estados Unidos nga ila ang 44 ka mga Chinese passenger flights nagikan sa Amerika padulong sa China bilang sabat sa pag-restrict sang Beijing sa US carrier sa idalom sa COVID-19 protocol sang pungsod. Nahibawaan nga ginpabilin sang China ang istrikto nga kontrol sa nagasulod sa ila borders, kalakip na ang pagbuhin sa mga flights kag ang circuit breaker, palisikon sa diin ang mga ruta ang ginapauntat kung tuman nakadamo sa mga infections nga ma-detect sa mga flights. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Kadto naman kita sa aton nga Bombo Patrol Reporter kay Bombo Gracelyn Lubaton para sa misa naton sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yara na sa piyak linya, Bombo Gracelyn, please come in. Bombo Zalde, live kita subong sa Our Lady of Candles Parish. Kag ay nakita sa ika-4 nga Domingo sa nga bulan sa nga Enero, no? Tuig 2022 kag sa ika-3 Domingo sang ordinaryo nga panahon kag subong Bombo Zalde maayo gid ang tiyempo, no? Although wala pa kasi adlaw dire pero gid atuman ang magalom o kun nga galom, no? Sang kalangitan dire kag ang atong mga sumilimba ang madutay-dutay ini Bombo Zalde compare mo sa nahigan na diri. Siguro ginalantaman na naton Bombo Grace, no? Ti ang mga kabataan nga daan gindumilian na sa pagwa ang 18 panubo kag ti ang iban siguro nagaaligmat man kay nagataas ang kaso sa COVID-19. Yes, Bombo Zalde, no? Sa data nagataas ang mga cases diri sa syudad sa Bacolod sa alert level 3 status, no? Siguro ang unang rason kung madutay ang nagasimba or masimba sini nga adlaw, but ato mga katuran mo Zalde ang padayon na sa pagsulod, no? Kag padayon man ang pag-check sa minimum health protocols diri sa sulod sang simbahan. Pero wala sang problema Bombo Grace, kay bisan nga hindi sila makakapadulong diri sa simbahan, may ara gyapon sang pamagi. Yes, Bombo Zalde. Ari kita, no, para magdulong sa nga santos nga misa para sa mga nagatinir lang sa tag sa kapuloyan, Bombo Zalde. So, ini magkabalakan, no, kay igadulong tani nga bugos kag kompleto kag puno man sang paghidait, no, piragi sa santos nga misa diri sa Our Lady of Candles Parish. Kung dutay ang mga sumilimba sa subong Bombo Grace, ang mga dirayang mga nagabaligya bisagwa sang simbahan, madamo gihapon. Bombo Zalde, wala di sang nagabaligya gid na sagwa o mayara ko naligan nakit-an isa lang gid ang naga-standby, but subong wala ko kabalo no kay kanina aga pa din nagapadulong, no? So check ron to karon ko anong mga baligya kay kalabanan mga baligya dire mga matamis aga. Ano da mga edad ang mga nagakita mga kalabanan Bombo Grace nga nagapadulong sa simbahan? Bombo Zalde, ang kalabanan dire mga may edad-edad naman but hindi gid tanto nga tigulang ano. So tsaktuhan lang Bombo Zalde mga nanay naton kag ang iban mga
tatay naman. Kumandumduman natin sa nanligad, Bombo Grace, no? Mga senior citizen, panahon kis ang mga damo ngayara sa simbahan, no? Pero sa subong siguro, limitado man ang ilang hulag, ilabin ng kabahin man sila sa restricted, subong arata sa alert level 3. Yes, Magal, delimitado na ang giyo sa atong mga kulturan nga napabilong, no, or na-include sa hindi pwede makagwa gid or laka lang makagwa. So kalapanan mo Magal ding limitado gid siya ang pagwa muna ang mga wala na bakunahan. So ang mga Magal no, ara sa ila mga panimalay at stay stay alive lang, no, upod ta sila sa pagdulong sa Santo sa Misa. Kaya mo na ginapanugyan nato ng pagpabukuna, Bombo Grace, para mas maghalog-halog yung aton nga hulag. Kaya medyo hindi na kita mapudlayan. Kay, syempre, Bombo Grace, pangaman man naton ina. Parehas man nabala kung dugay-dugay nagaulan, tinagadala kita sang payong kag sang kalo bilang pangaman naton sa panahon, Bombo Grace. Yes, Uzal, hindi ka nagsubong ka pawala lang, no, tungod man sang syempo ta, dugang pa nga tubag kita sa mga nagakalain-laing nga mga masakit, amuning COVID-19 nga nagapanguna, no, kinahanglan mangin ready kita permi, no, magbalon sa mga pangaman para nga malikaw kita sa tawag nga masakit kaga maproteksyonan taman ang aton nga tagsa-tagsa ka mga pamilya, bang Uzal. Kaya ang pinaka-importante kay Dara Bombo Grace nga mayara kita sang bahin. Hindi pwede nga aton lang gobyerno permi ang nagabuhat sang ilang nga bahin, ang aton lang nga simbahan permi ang nagapahanumdom. Kita ya mismo nga mapumuluyo, wala nagasunod sa mga ginapatuman, wala nagahalong sang aton nya kaugalingon, ti wala gid gihapon sang matabo kun mo sila. Yes, Mozalde, no, aton tanan, so aton may tanan buligan. Mombozalde ang ginatubag na subong. So Mombozalde, tiganda natin mga kaugalingon para sa pagsugod na sa aton Santos nga Misa. Balda, Carmen Kinkaya, Lorenzo and Isabel Custodio, Butch Marquez Lim, Demet Gaston, Edna Palpara, Benedicto Kelly Jr., Dominador Palesteros Jr., Cathy and Romeo, Enrique and Angela Bonifacio, Herberto Ilidan, Lolita and Celedonio Ponchoso, Aurelio Arroyo Sr., Rita Arroyo, Rogelia Aguaron, Aquilino Arroyo, Joel Arroyo. Kag para sa pagpasalamat sa aton sponsors, lectors, kag nanday Mr. and Mrs. Jerry Arroyo, para sa kadlawan ni Robert Bugarzo. Kag nanday Evelyn Ponsoso and family, Mary Giseline Joy and Cedric Casaco's family, Alden and Jevelyn Bunyol and family, Attorney Christine Joy and Lilia Sumagaysay and family, Ramon Ponchoso and family, Rico and Janina Bermeo and family, and for all the blessings and good health received. At para sa healing ng Day, Galo and Mary Dominic Rosales, Carmen Pareño, fast recovery of Father Jaggy Saunoy, spiritual and physical healing of Mary Alayon, Chan family, successful teacher board exam, Meryl Bugarzo, Kurt Mateo Java, Dea Victoria Entiga, Salvacion Agodillo, kag Melanie Pascua Doyer. Agod nga mangin maginungahon kag makaulugan ang pagsahulog naton sining misa. Iupod naton ang aton pangunahuna kag balatyagon pagi sa pagpartisipar sa mga salabton kag kalantahon. Palihog magsindog asanan kag sugalahon naton ang Ginoo sa persona sang iya ministro Monsignor Felix Pasquin.
Ngalan sa Kamay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Kristo, ang gugma sang Dios nga Amay. Kagang paghiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kagyaraman sa inyo. Ang pangalan nga Jesus nagakahulugan, ang Dios nagluwas. Ang aton ebanghelyo karon nagasaysay, kung anong kahulugan sa pagluwas. Nagkari siya sa pagdalasang kahiluwayan, batok sa tanan nga nagapahilayo sa aton sa Dios. Kag isig katawo agud mahilway man aton ang tagtatagsa. Mga utod kilalahon nato ng aton mga sala. Agud nga magentapos kita sa pagselebrar sinigbalaan ng mga misteryo. Nagakompisar ako sa Diyos nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nagkasala ako matuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, o sa pagpatumbaya. Sa akon ako matuod nga sala. Busa nagkampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon sa tanan nga mga ngala sa mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa atong Ginoong Dios. Kabahay nga balaway sa aton ang Dios nga makagagahom sa tanan. Kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa pabuhi nga walay katapusan. Amen. Ginoong maluwi ka sa Ginoong maluwi ka. Ikaw nga nagawala sa mga sala sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Ikaw nga nagawala sa mga sala sa kalibutan, batunang amon pag-aampo. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amay, maluoy ka sa amon. Tungod kay ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas o Jesucristo, upod sa Espiritu Santo, sa himaya sang Diyos nga Amay. Amen. Mga muyo kita. O kamhanan kagwalay katapusan nga Diyos, mudigyo kami sa pagkabuhi. Suno sa imo kabubuton, agod na maghimo kami. Sing maayo nga mga buhat sang paghiusa, kag paghidait sa ngalan sa imo pinalangga nga anak nga nagakabuhi kag nagaharyo pod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen.
ang katawhan sang Dios gintipon bilang isa ka katawhan kag para sa pulong sang Dios. Ang mensahe sang Dios nagtublag sa ila apang nagakalipay sila sa gihapon sa Ginoo. Ang pagbasa gikan sa libro ni Jeremias nga propeta. Gingkuha ni Esdras ang libro sang Kasugoan. Kagindala ini sa diin nagtipon ng mga lalaki, mga babae kag mga kabataan nga sarang na makahangop. Dito sa plaza sa tubangan sa Mperta, inbasan niya ang iya mga kasugoan halin sa kaagahon tubtub sa udto. Pag nagpamati sila sang maayukit. Sang pagbasa ni Esdras, nagtindog sila sa plataporma nga tapi, kag ipatindog para sa sining nga tinuyo. Sang nagatindog si Esdras dito sa ibabaw sang plataporma, ang tanan nga mga tawo nagtulok sa iya. Pagbukas niya sang libro, ang tanan nga nagtindog, si Esdras nagsiling. Sayawon ang Ginoo, ang gamhanan nga Dios. Ang tanan nga mga tawo nagbayol sang ila kamot kag nagsiling. Kabay pa. Dayon nagluhod sila sa pagsimba, yang ila nawong nagaduot sa duta. Ginbadbad kag insaysay nila ang kasugoan sang Dios, agud nga mahangpan ini sa mga tawo. Sang mabatian sa mga tawo ang ginsiling sang kasugoan, natandupid sila, gani naghinibi sila. Si Nehemias, si Esdras, kag ang mga Levita nga nagsaysay sang kasugoan, nagsiling sa tanan nga mga tawo. Ini adlaw nga balaan sa Ginoo nga inyo Dios. Hindi kamo maglalaw o kung maghibi. Karon mapauli kamo kag maghiwat sing punisyon. Hatagi man ninyo sang inyo pagkaon kag bino, ang mga tawo nga wala sing pagkaon kag ilimnon. Karon nga adlaw balaan sa Ginoo. Gani hindi kamo magkasubo. Ang kalipay nga ginhatag sa inyo sang Ginoo magapabakod sa inyo. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Ang mga pulong nga ginhambal ko sa inyo, amo ang nagahatag sang kabuhi. Ang mga pulong nga ginhambal ko sa inyo, amo ang nagahatag sang kabuhi. Matarong ang mga pagsulundan sang Ginoo, kag ang nagatuman sini malipayon. Matarong gid ang iyang mga sugo, kag nagahatag sing paghangop sa huna-huna. Ang mga pulong nga ginhambal ko sa inyo, amo ang nagahatag sang kabuhi. Ang pagsimba sa Ginoo maayo, nagapadayon ini sa walay katugtuban. Matarong ang mga paghukom sang Ginoo, wala ini sang maik pinapasubali. Ang mga pulong nga ginhambal ko sa inyo, amo ang nagahatag sang kabuhi. Halandumon ta ini sa mga bulawan. Bisan pa ang pinakapuraw nga bulawan, matangis pa sila sang kadugos bisan pa sang wala sing dugos. Ang mga pulong nga ginhambal ko sa inyo, amo ang nagahatag sang kabuhi. Kabay pa nga mabaton mo ang akon mga pulong kag mga panghuna-huna, o Ginoo nga akon dalangpan kag manunubos. Ang mga pulong nga ginhambal ko sa inyo, amo ang nagahatag sang kabuhi. Paagi sa pagbunyag, nangin importante nga katabo kita sang isa ka lawas ni Kristo. Ang pagsakabahin sini nga lawas, nagabulig sa ikaayo sang kabilugan nga lawas. Ang pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Corinto. Mga utod, si Kristo kasubong sang isa ka lawas nga may madamo nga bahi, pero isa lang ini kalawas. Sa amon man nga mga bagay, kita tanan, Judeo o kon Hintel, ulipon o kon hilway, imbautisuhan sa mga espiritu, agud manginisa kita kalawas, kag kita tanan ginapainom sa amon man nga espiritu. Kay ang lawas hindi isa lang kabahin, kundi may madamo nga mga bahin. Karon kamo tanan mo ang lawas ni Kristo. Kag ang tagsa-tagsa sa inyo, bahin sina nga lawas. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Sa mga tao sa sinagoga, pinpayag ni Jesus ang makahililway niya nga plano sang kaluwasan. Natuman kay Jesus ang maayong balita sang pulong sang Dios.
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ginpili ako sa Ginoo sa pagwali sang maayong balita, sa mga imo kag sang kahilwayan sa mga bihag. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara pa sa inyo. Ang pagbasa sa Santos na Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Madamo na ang nagtinguha sa pagsulat nahanungod sa mga nagkalatabo sa tunga namon. Ginsulat nila ang ginsugid sa amon sa mga nakakita sa mga hitabo halin sa gunsuguran kag nagbantala sang mensahe. Gani halangdon at Teofilo tungod kay nausisa o sing tulit ining mga hitabo halin sa ilang ginsuguran. Ginpakamaayo ko ang pagsulat sang pasunod nakasaysayan sa imo. Agod mahibaluan mo ang bugos nga kamatuoran sa tong mga butang nga natudlo na sa imo. Dayon sa Jesus nagbalik sa Galilea kaganggahom sang Espiritu Santo yara sa iya. Ang balita na hanungod sa iya naglapnag sa sadto nga mga duog. Nagpanudlo siya sa ila mga sinagoga, kagindayaw siya sa tanan. Dayon sa Jesus nagkadto sa Nazaret. Sa diin siya nagdako, kag sang adlaw nga idog pahuway, nagkadto siya sa sinagoga suno sa iya kinabatasan. Nagtindog siya sa pagbasa sang kasulatan, kaginhatag sa iya ang libro ni Isaías nga propeta. Tinbukad niya ini kag nakita niya ang bahin sa diin na sulat, ang mga masunod. Ang Espiritu sang Ginoo yari sa akon, kag ginpili niya ako sa pagwali sang maayong balita sa mga imol. Ginpadala niya ako sa pagbantala sang kahilwayan sa mga bihag, sa pag-ayo sang mga bulag, sa paghilway sang mga ginapigos, sa pagbantala sang tuig ng Ginoo, magaluwas sang iya mga tao. Gintakop ni Jesus ang libro, kinuli sa manugbulig, kag naglingkod. Ang tanan sa sinagoga nagtulok sa iya, nagsugod siya sa paghambal sa ila. Ini nga dinalan sang kasulatan datuman karon nga adlaw, samtang ginapamatian ninyo ang pagbasa sini. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayaw sa Ginoong Kristo. Pinarangga nga mga anak sang Diyos. Ang una nga balasahon nagasugid sa aton. Ang mga tawo sang Israel gintipon. Ang mga tao nga ini nahilway na apang ang ila pagpangabuhi mapiot sa gihapon. Kinatabunan sila sang kadulong tungod sang ila na mga kalisdanan kag mga problema. Ang kabangdanan nga nag-amo sila tungod kay ginkalimtan nila ang pulong sang Diyos. Gintalikdan nila ang Diyos.
So sa sinaadlaw sa ginasugid sa aton ni Nehemiah nga propeta sa first reading, ang mga tawo gintipon kag ang ila nga manunudlo ang ila nga pari si Esdra nagtindog sa ila tubangan kag magkinbasa kag naghambal sa ila. Sa mga paghambal ni Esdra mga kauturan, ginpahanumdum sila. Kamo ang naghambal sa ila. Sa mga paghambal ni Esdra mga kauturan, ginpahanumdum sila. Kamo ang mga pinili na tao sang Diyos. Pinasahi kamo nga mga tao sang Diyos. Palangga kamo sang Diyos. Apang amoy ng kahimtangan naton, ina tungod man sa aton mismo nga ginapanghimo. Ang mga tao, mga kauturan, natandugid, kag ang gwa naghinibi sila. Naghinibi sila mga kauturan. Apang ang pari nila si Esdra nagpadayon sa paghambal nga hindi kamo magdula sang paglaom, mahal kamo gihapon sa mahal nga Dios. Palangka kamo gihapon sa mahal nga Dios. Gani magkinasadya kamo, maglaom kamo, magkinalipay kamo. Nga kauturan, amo ina ang proseso sang pagpahayag sang pulong sang Dios sa aton nga pagpangabuhi. Ginatandog kita sang pulong sang Dios. Ginatandog kita nga kita anak niya sa pihak sang aton nga pagtalikod kag pagkamakasasala. Ang Diyos yara gihapon nagatamod sa aton kag mga kauturan nagakinahanglan na sang desisyon sa aton nga bahin sa pagpanumbalik sa mahal nga Diyos. Kag ang bunga kag resulta sina amo ang kalipay kag kasadya sa aton natagipusoon. Amo ina kakatabo ina sa kada tion nga kita nagasimba. Ginapamatian naton ang pulong sang Dios. Kag ang bunga sina mga kauturan, paglaom, pagkinalipay, kag pagkasadya. Sa aton, sa sulod sang simbahan, kag sa pagwa naton, dalo naton ang kalipay kag kasadya. Sa kabangdanan na kita palangga sang Diyos. Ikaduha, kabalasahon, mga kauturan, sulat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Kita mga tao sang Diyos, mga anak sang Diyos, mag-ulutod kita tanan. Taga-Riverbank man kita, taga-Sulo man kita, Santo Niño, Greensville, Rotsi, diin pangalugar naton dere sa aton nga parokya. Sa Iloilo man kita, sa Cebu, sa Manila, sa Amerika, magulutod kita sa aton nga pagkabinunyagan. Baptized kita tanan, nabunyagan kita, magulutod kita sa kay Kristo. Nangin isa kita kalawas sa kay Kristo Jesus. Gani bilang isa kalawas sa kay Kristo Jesus, magbatyaganay kita sa ginabatyag sang aton isig katawo. Magbinuligay kita. Magbatyag kita nga isa lang kita mga kauturan, kag hindi naton pagtugutan ang rivalry, ang pagpataas-taas mga kauturan. Kay ang rivalry,
ang wala nagakaigo nga kompetensyahanay, ang pagpataas-taas, mga kauturan, nagaguba sang aton pagkaisa kalawas ni Kristo. Mga kauturan, sa kada pagsimba naton, batyago naton nga isa kita ka panimalay, nga nagapamati sang isa ka pulong sang Diyos, nga nagabaton sang isa kalawas ni Kristo sa santos nga kalawat. Kag sa pagwa naton sa simbahan, dalon naton inang espiritu sang pag-iusa sa aton pagpangabuhi. Ang Ebanghelyo, mga kauturan, si Kristo amo na ginapaabot centuries upon centuries, ginapaabot ang ipadala sang Diyos nga Mesiyas. Nag-abot ang Ginoo. Nagsulod siya sa sinagoga sa Nazaret. Gamay na sinagoga, ang iya mga kasimanwa ara dira. Kag siya ang nagbasa sa mga dinalan, sagdaan nga kasugtanan, kag napili niya ang libro sang propeta nga si Isaías. Si propeta nga Isaías nagkabuhi ginatos ka tuig antes nag-abot ang Ginoo. Hundreds of years ang pagsulat ni Isaías nga propeta kag nag-abot ang Ginoo. Kag ano ang ginsulat ni Isaías nga propeta? Amo ini: ang Espiritu sang Ginoo ari sa akon, ginpadala niya ako sa pagbantala sang maayong balita sa mga imol, sa paghatag sing pagtulok sa sang pagkakita sa mga bulag, sa paghilway sa mga bihag. Mga kauturan, so gintagna ni Propeta Isaías hundreds of years ago nga may maabot nga Mesiyas nga amo ina ang iya nga pag-aobrahon. Karon, mga kauturan, nagsugpon ang Ginoong Hesukristo sa katapusan. Ining mga dinalan nagakatuman samtang nagapamati kamo. Kung sa aton pa ang gintagna ni Isaías nga propeta hundreds of years ago, ari na, kag ako ini. Ako ini ang pinadala sa paghatag kahilwayan, sa paghatag maayong balita sa mga kubos kag mga imol, sa paghatag eyesight sa mga bulag, mga kauturan. Ako ini, ari na ako. Mga kauturan, tatahong nga natabo sa kabuhi sang bilog nga katawhan. Kagini nagapadayon, mga kauturan, ang aton Ginoong Hesukristo, Sunday after Sunday, amo ina, mga kauturan, ari ang aton Ginoong Hesukristo, importante nga kita may pagtuo, may pagigugma kag commitment sa aton Ginoong Hesukristo, mga kauturan. Ari ang aton Ginoong Hesukristo, kag amo ina ang ginapanghimo sang Ginoo sa aton nga pagpangabuhi. Kag hindi lamang nga siya ang pinadala nga Mesiyas, manunodlo o kung propeta, Diyos gid siya, mga kauturan. Sang una, ang mga propeta, mga manunodlo, naghahambal, amo ini ang inyo buhaton, amo ini ang dalan na inyo usuyon. Karon si Kristo Diyos nagasiling, ako ang dalan. Sang una, mga propeta kag mga manunodlo naghahambal, amo ini ang sakripisyo nga pagahimoo naton,
Amo ni mga halan nga himuon naton, agud maangkon naton ang kabuhi nga walay katapusan. Karon si Kristo Dios nagasiling, I am the life. Ako ang kabuhi. Kag mga kauturan, ina realidad kag matuod sa aton nga pagsimba kada adlaw nga Domingo. So mabalik kita sa first reading, ginatandog sang Espiritu Santo ang aton konsyensya kag tagipusoon nga kita iya sang Dios. Gani pareho sa first reading, pagbatyag kita sang kalipay kag kasadya sa aton nga mga tagipusoon. So ang Domingo mga kauturan, Sunday, sa pagkamatuod, it is the Lord's Day. Sunday is the Lord's Day. Palihog magtindag ang tanan. Tanan kita nagatuwa ko Sa isa lamang ka Dios amay nga makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag hindi makita. Nagatuwa ko sa isa ka Ginoo nga si Jesucristo. Bugtong anak sang Dios nga ginanak sang amay. Sa wala pang kalibutan, Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak siya wala gintuga. Isa sing kinaugali sa amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga tungod sa aton nga mga tawo. Kag tungod sa aton kaluwasan na naog siya gikan sa langit. Kag impanamkon siya ni Maria nga Birhen sa lalang sang Espiritu Santo. Kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos kag ginlubong. Kag nabanhaw siya sa ikatlo ka adlaw suno sa kasulatan. Kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuos sang amay. Kag magakari siya liwat na mahimayaon sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Kag ang iya ginarian wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag mabubuhi, nga nagikan sa amay kag sa anak. Upod sa amay kag sa anak, ginasimba kag ginahimaya siya sing tingob. Naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa simbahan nga isa, Santa Katolika kag Apostolika. Nagatuwa ko sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sa pagkabanhaw sa mga minatay, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga buyo kita sa aton Ginoong Jesucristo nga nagahambal sa tagsa-tagsa sa aton diri karon. Kag nagahatag sang kahilwayan nga aton kinahanglan. Magsiling kita, hatagi kami sang matuod nga kahilwayan o Ginoo. Hatagi kami sang matuod nga kahilwayan o Ginoo. Ginoo, hatagi sang kaisog ang mga lideres, kag tanan nga mga manunudlo sa simbahan. Agud magbulig sila sa amon sa pagpahangop. Sang imo pulong kag ibantala namon ini bilang maayong balita para sa tanan. Nagapangamuyo kami. Hatagi kami sang matuod nga kahilwayan o Ginoo. Ginoo, pahiyusaha sa amon pulong kag persona ang mga nagatawag sang ila kaugalingon nga mga Kristiyano. Dalha sila sing tingob bilang magululutod sa imo isa kalawas. Nagapangamuyo kami. Hatagi kami sang matuod nga kahilwayan o Ginoo. Ginoo, hatagi sang inspirasyon sang imo pulong ang tanan nga gamhanan, sining kalibutan ilabi na sa among pungsod, agud magpatigayon sila sang kahilwayan nga gintudlo sang Eucharistia. Nagapangamuyo kami. Hatagi kami sang matuod nga kahilwayan o Ginoo. Ginoo, buksi ang amon mga mata sa mga makaluluoy nga kahimtangan sang katawhan. Himua kami nga magkabalakas sa mga nangbilanggo, sa ila kahadlok kagyara sa bibi sang justisya, nga mga panimalay. Nagapangamuyo kami. Hatagi kami sang matuod nga kahilwayan o Ginoo.
Ginoo, hilwaya ang amon mga pinalangga nga nagtaliwan, agud maagong nila ang pahuway nga dayon, nagapangamuyo kami. Hatagi kami sang matuod nga kahilwayan o Ginoo. Ginoo, nagatipon kami sa imong ngalan, manginbuhi ka sa amon, tunga agud mahilway, kag magbag-o na kami. Tungod sikaw, amon Diyos, sa tanan, ka mga tuig sang mga katuigan. Amen. Palihog magtinir sa pagtindog para sa pangamuyo sa election 2022. O Diyos nga amon amay, sa amon paghanda para sa maabot nga 2022 elections, nagasali kami sa imo saad, nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sa imong mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadam-an ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang ila personal nga interes. Nagdumala nga alagad nga nagahandom sang matutuod nga pag-alagad kag hindi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga hunahuna kag kasing-kasing. Agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sa mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sinitanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag magaalagad. Lider nga nagatuman sang imo mga sugo, kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Lider nga magahiusa kag magagiya sa amon, sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan, ag para sa imong bugos nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon, magupod ka unta sa amon sa siningtion, nga naghahanda kami para sa paalabuton nga eleksyon. Amen. Nuestra Señora di Candelaria, Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Sebastian, Igampo mo kami. Palihog maglingkod ang tanan. Palihog magtindog ang tanan. Amuyo kamo mga auto, naguramaton sakripisyo, pagabatunon sang Diyos amay, makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kaymayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga amon amay, batuna ang amon magadulot, kag paagi sini pasantos ha kami agud, nga maging mapuslanon ini para sa amon kaluwasan,
Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Bayaw inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Pagpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takus kag angay gid. Takus nga ginyo magpasalamat kami sa imo santos nga may pagi kay Kristo. Pagi sa pagkataos ang imo anak ginbayaw ang amon kinaugali nga rapukan sa iya pag-antos ginpanas ang amon mga sala sa iya pagkabanhaw. Iya ginatag sa amon ang kabuhi nga walay katapusan kag sa iya pagkayab sa imo tuo amay iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginarian gani upod sa mga angheles kag sa mga santos. Nagaamba kami sa walay untat sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo kang tuburan sa tanan nga pagkasantos gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos inig mga dulot agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, kaya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay. Nagapasalamat sa imo kag iya naging panagtag sa iya mga gintotoon-an nga nagasiling magkuha kamutanan kag magkaon sini kay ni amang akon lawas may gatugyan para sa inyo. Sumugman, pagkatapos ang panihapon, yagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iya naging palibot sa iya magagintotoon-an nga nagasiling, magkuha kamutanan, kag maginom sa sining kalis. Kay niya mang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan kakasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Ganamay ang maginhalad sa imo nagtinapay sa kabuhi ni kalawasan sa pagsahulog namon sa kandumanan sa pagkamatay kag pagkabanaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabi nga magatako sa pagatubang
kag sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo nagkapakiluoy kami. Ngang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo o ginodumdumang imo simbahan nalapnag sa bugas sa kalibutan. Imbita sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo si Patricio, sa amon obispo emerito si Vicente kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban. Ang mga kalag sang binatay nga amon subong ginapamisahan, sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa pagkaabiyan, patunal sa pagtanaw sa mamaymayaon nga nawo. Kaluoy man kami, nga diri karon nagatambong, bendisyoni ang mga nagkahalad sing pagpasalamat, ang may mga ginapangayo nga special intentions, kag ang naginakahanglan, kay kinahanglan sang pag-ayo, kag hilig. Agod mambit naman ang kabuhi nga walay katapusan, magdayo kag magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Diyos, upod kay San Jose iya esposo, upod sa tanan nga mga apostoles, kag sa kay San Sebastian, kag kay Saint Francis of Sales, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo Diyos, amay nga makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Sugo sa aton maluluwas kag sunod sa iya gintudlo mga muyo kita si madako nga pagsalig. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan at agi kami isang paginaait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gyapon sa sala kag paliguna kami. Sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami isang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Kristo nga amon manluluwas. Imo ang ginharian, ang gahong kagahimaya sa mga tuig, sa mga katuigan.
O Ginoong Kristo, ka nagsiling sa mga apostoles, ang paghidaat kinabiling ko sa inyo, ang akong paghidaat kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, kag sunod sa imo ginsiling, at agisa sing paghidaat kag paghiusa, ikaw nga nagkakabuhi, kag nagahari, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidayat sa Ginoo yarag hapon sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Magatagay kita sa paghidayat sa inyo tanan. Cordero sa Diyos nga nagkawala ka, sang sala sang kalibutan. Maluoy ka, maluoy ka, maluoy ka sa amon. Cordero sa Diyos nga nagkawala ka, sang sala sang kalibutan. Maluoy ka, maluoy ka, maluoy ka sa amon. Cordero sa Diyos nga nagawala ka, sang sala sang kalibutan. Ipaluntat mo ang paghidain na nasandig sa katarungan. Iyari ang Cordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang Cordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puluyan, apang imit lang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sang Espirituhanon nga pagkalawat. Ginoong Jesus, nagatuak mo, niyara kagid matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kang nagahandom sa pagbaton sa imo sa akong kalag. Sa siningation tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, magkarikabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon tagipusoon. Nagahakos ako sa imo, nga daw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagahiusa nga akong bugos nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga magpalayo ako sa imo. Amen. Sa buong mundo, pag-ibig
ating Diyos na pag-ibig, mahalan tayo magulungan, at kung tayo'y bigo ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Diyos, mamakagagahom bago ha kami paagi sa imo grasya. Agod nga magpasalamat kami permi sa imo. Tungod sining langit non nga bugay nga imo ginatag sa amon. Pinapangayo namon ini sa imo. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magluhod ang tanan para sa orasyo imperata batok sa COVID-19. O maluluyon, kag mahinuklogon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sa imo pagtabang batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sa kadamuan, kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo, nga imo kami tamdon sing may paghigugma, kag sa imo makaalayo nga kamot, dula sa amo ng kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amo ng paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tawo, nga gitugyanan sa paghimo sa bulong, sa sining balatian, agud magtapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna, nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyon niya ang among mga pagpanikasog sa paggamit sining mga bakuna, sa pagpauntad sa pandemya sa among pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod, nga nag-ubra para sa ikaayong lawas, kabay nga ila malagaran ng mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Atagi sila sang ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas, kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit, kabay sila mag-aayo sa gilayon, amligi ang mga nagatatap sa ila, hatagi sang kapahuwayan nga dayon ang mga nagtaliwa na, hatagi kami sang grasya sa sining tion, sang pagpanghangkat agud magpanikasog kami para sa kaayuhan sa tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pagulikid kakaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krises, ag magdala sa amon sa pagpanibago kag pagkasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo, Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. O mahal nga Berhen, ikaayos ang nagamasakit. Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. San Roque, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod, Igampo mo kami. San Sebastian, Igampo mo kami. Nuestra Señora di Candelaria. Igampo mo kami. Palihog maglingkod kita sa makadali para sa aton mga pahibalo. Aton ginapasalamatan ang tanan nga mga sponsor sa sining nga Santos nga Misa. Kag ginapahibalo ang tanan nga sugod sa January 24, 2022, Lunes nga adlaw tubtob sa February 1, ang aton misa pagaywaton sa alas 6 sang hapon. Para sa aton siyam ka adlaw sang aton nobinaryo para sa pagpasidungog sa aton patrona Señora Nuestra de Candelaria para sa iya kapistahan sa palabuton nga February 2, 2022. Ang aton mga programa amo ang mga masunod. Schedule of activities. January 24 to February 1, 2022, ang aton nga mga novena masses. Kag sa January 24, buwas nga adlaw, may ara kita sing pasidungog kay Maria pagkatapos sing misa. May offering sang candles, kag may ara kita sing procession pakadto sa grotto. May ara kita nga mga available nga vigil candles nga pagagamiton naton sa offering sang candles sagwa sa tig 100 pesos. Kag sa January 29, may ara kita sing COVID vaccination
Sabado nga adlaw alas 8 sang aga pakadto alas 12 sang ugto. Kag sa January 30 Sunday mihara kita sing anti-rabies vaccination para sa aton mga ido. Alas 8 sang aga pakadto alas 12 sang ugto. Palihog magkuha sang aton programa dira sa Gwa para sa mga sign sponsors. Ginagdagid ang tanan sa pagtambong sa aton na binaryo kag palihog ipalinton ini sa wala pa makaibalo paagi sa aton programa. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo iyara sa inyo. Kagyara man sa imo. Kabay bendisyonan, kawatanan sang Diyos, nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa maglakatita sa pagidain. Salamat sa Diyos. Palakpakan nato ng Ginoo. Nakaroon sa kalibutan, nagkapaglakaron, padulong sa amay naton, sa kay Kristo magiliog-yog, ang Panginoon na matimuhon, sa pagpagtuman padayon, magpakikulising bukos, sa Diyos kag sa isig na tao, sa aton nga pagpasanyog, sa Kristiyanong katilingban, ibantala ang balita, sa tanan nga katawhan, ang katilingban, Kristohanon, aton papakuron, magpakikulising bukos, sa isig na tao. Time check, 40 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 sang aga mga kabombo at ang tanapatian na bagulagin man natapos nga Santos nga Misa. Live dito sa RDT of Candles Parish sa pagpamuno man ni Monsignor Felix Paskin mga kabombo. So this time padulungan to na to ng patrola. Kapag sa kay Bombo Gracelyn Lobaton mga nagdulog sa aton sang live nga Santos nga Misa Actually mga kabombo sa inyo dira ang mga radyo. Wala ba sa inyong mga radyo dira pwede makatanaw sa Facebook Live especially sa Facebook fan page sa Bombo Radyo Bacolod na search nyo dira ang Bombo Radyo Bacolod sa inyong mga search box dira sa inyong Facebook bala makita nyo may magnifying glass, click nyo dira, type nyo ang Bombo Radyo Bacolod ma-appear na dira ng Bombo. Pag click nyo dira di na kamo magkalipat nga i-click nyo ang follow kag i-like para kamo ang ma-notify sa mga latest update kaangay man subong nga Santos nga Misa kay every Sunday atong makoturan subong damo gid man nga nagaupod man sa ato sa radyo nga nagaupod sa ato nga sa siningan Santos nga Misa subong nga aga kag way labot sa Facebook sa YouTube pagid sa inyo dira nga mga app sa YouTube sa inyo dira nga mga phones sa mga Android cellphones nyo dira i-search man dira ang Bombo Radyo Bacolod page sa YouTube. Click nyo na lang dadayon ang subscribe button kag ang notification bell kay kamo na da ang i-notify man kung ano ang mga latest updates kag mga post sa amo na nga channel. Sige. So padulungan na natin ng patrol kaupo sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, good morning. Please come in. Mama Andrew, good morning. Live kita again sa Our Lady of Candles Parish kag bag-ulanggid nabatian ang aton sining Holy Mass sa sining Domingo. Kag Mama Andrew, satisfied, inspired aton mga kauturan nga nagapagwa na subong sa diri sa simbahan. Okay, so damo man Bombo Gracelyn ang naga-simba dira. Kamusta dira subong sitwasyon? Well, kagina Bombo Andrew, medyo madutay-dutay pag sugod na kaga sa tunga-tunga na sang misa sa homilia, kita ko man nga do may nagdugang sa aton mga sumilimba. But of course hindi siya madamo gid compare mo sa nga ligad nga mga sinemana siniya do gasunod gid sa alert level 3 guidelines naton Andrew. Okay, so tayo magsinikita alert level 3 guidelines basta sa mga indoor capacity
daw mga pila lang ni 50%. Yes, Bombo Andrew, Gracelyn, 30 to 50. 30 to 50%. So, blacklisting ng simbahan ng Our Lady of Candles Parish siya. Kung ano ni ang mga guidelines, no, nga ginapatuman man mismo diri sa syudad sa Bacolod. So, aton gini Bombo Gracelyn isundon bala. No, para makaiwas makita sa mga transmission sa nasilining virus. Kag isa pa daan subong siging saka di ang kaso sa Bacolod do naglabot kita sa 182, no? Kahapon. So, hindi na naton pagpasugtan nga magsaka pagid Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew. So, halin sang January 14, no? Correct me if I'm wrong. Tubtob sa January 31, 2022. Para kita sa alert level 3 status. So, kung padayon nga magsaka ining kaso naton, posible nga bago ini, no? Kabay patani po Andrew mag-amat-amat sa nubo kay para nga ma-enjoy taman bisan pa paano no ang palibot no kag aton mga kauturan daan subong limitado gid ang pagguha sa balay Bombo Andrew. Correct gid, no. So para maano na kita bala mabalik na kita sa normal gid kay ang mga simbahan subong Bombo Gracelyn isama ni sila sa mga naapektuhan sa sining nga pandemic. Nadumduman mo to sa nagligad tuig nga virtual na lang gid, no? Virtual mass na lang kay because ang hindi kita makapadulong sa mga simbahan dire. So hindi na yan naton pagkapasugtan nga masulit pa to. Bombo Gracelyn. Pero subong ti kamusta na ara na si Monsignor sa tupad mo? So, Bombo Andrew, wala pa si Monsignor Felix Pasquin, no? Kay may ginaistorya pa siya sa likod. So, tultun ta siya. Dugay, Bombo Andrew. Sa di madugay, makaupod ta si Monsignor Pasquin para man sa iya nga malipot, no? But matahong nga mensahe sa nga Domingo. Oo. So, ti amo ginabombo Gracelyn. Ti subog dapat aton ginaniya i-reflect subong, no? Muni nga panahon daan. Kalabanan sa aton nagakinahanglan ni sang ano man bala sang nga ma-refresh man sila, no? O kung paagi man sa siniming nga mga misa nga ginadulong man naton, especially sa radyo. Nanti mga mga kauturan naton nga raso sa balay, hindi makagawa ang iban, especially mga seniors naton kag mga kabataan below 18 years old, no? Hindi gid sila makapagusto gid nilagaw subong. So, ara lang gid sa sulod sang balay, no? So, paagi man sa aton diri sa pagdulong sa Santos nga misa. Pagi sa mga radyo, no, sa Ragwagan, Bombo Gracelyn, sila man balang malabot sa nga maayong balita, no. Kay bisan na sila sa sulod sa balay tuod, ano sila bala, ma-bless man sila sa sinibing nga mga pulong man, no, nga ginadulong man sa aton ni Monsignor Felix sa Pasquin Bombo Gracelyn. Yes, insakto gina Bombo Andrew kag bisan matoyo no ang aton mga utod ang iban di kagina nagapiyong-piyong pero Bombo Andrew nagaulo-aligmat pamati sa gihapon no kay kaisa or sa isa ka semana abi kay isa ka lang magkatasimbahan sa Domingo. Well, every day may misa man, but ang Sunday is a very special day gid para sa aton nga mga sumilimba, no, mga anak sa Dios, no, bisan nga tuyo-tuyo na sige sapon sa pagpamati kay lain man gid Bombo Andrew kung makapamati ka sa pulong sa Dios ka-energized ka ka-inspired ka pagid. Correct gid, no, ti subong do inspired ka gid. Yes, of course. So every day, no, we need to be inspired. Yes, so Andrew. Na-energized. Yes, so energized. Kau ya ba Andrew? Oh, always stay energized siya kag blessed ya Bombo Gracelyn. No, bisan kapigado sa atong tiyempo kon panahon Bombo Andrew. Kinahanglan taya nga enjoy, no? Hindi ta magtinirlanda sa higad-higad kag maminsar sa mga problema. Ta kay problema yun na madula. Correct yun, no? So, muna lang balila, walay apigado basta ara ang Diyos sa imo kabuhi. Yes, so kag makabig gid nga manggaranon ikaw no kung ang Dios ara sing permi kag puros lang kayuhan ang gagwa sing permi kag na-inspire man ang ibang nga tao ba. Oh, tiyan mo nang nila ang Dios naton manggaranon nila ang Dios no. Kay halos tanan bala Bombo Gracelyn no. Wala iblasang natawag nga imposible para sa iya. Yes, Bombo Andrew, no? Kag kita, ang mga utod kita nga grabe ang gasto, no? Labi na gid sa mga hinatubang nga mga masakit, pero dira mo ma-realize, Bombo Andrew, nga sa pila ka milyones, pila ka mga papel, no? Sang kwarta ang imong gasto, kung wala ka sang maayong relasyon, madula ka lang sa kalibutan, subuan ka gid. Correct, kaya mo ginamong Gracelyn, isa ina sa mga
aton balang ginakapyutan man bala. No, ting ang pagtuo bala isa na sa mga ginabutang gina sa test, no. Dire ginatakos bala kung di ka ginman kutob kag kung ano na ginman bala ang imo ni Bongbong Gracelyn bi nga pagpati bala, no. Especially taga nga sa mo na mga problema kay ikaw ang ginatistingan sa aton nga Dios Amay Bongbong Gracelyn. Yes, Mambo Andrew. Insakto rin na kang ang aton sininga manluluwas, no? Sige noong Yeso Kristo, damo kita Mambo Andrew sang dapat nga sundon, no? Nga mga gitudlo ya sa aton, no? Kaga ipasa ina sa mga new generation man para nga ang ining pung sa Pilipinas ukon ang bilog nga kalibutan, no? Mambo Andrew, malayo sa ginatawag nga paghinisaay bala, no? Pagahimo sa mga malain kay subong daan bisan nga nagagaatubang kita sa madamo nga mga problema, no. Kadamo man, no, gadungan man ang mga utod ta nga nagahimo sang hindi amo. So kabay pa Andrew nga masanagan kita kay sundon tagid ang path, no, nga ginaaman sa aton manluluwas. So mayo gid na, no. So aran na ta subong si Father Paski amon senyor. Mama Andrew, wala pa gid no ba dugay magakadto dire siya. So samtang gahulat kita siya Mama Andrew, ang sitwasyon dire mahawa na sa sulod, no. Matamat na kay na panghimos na da. Yes, oo, kagapatigayon man sang gamay nga disinfection, no, dire. So mo gina dapat Bongbong Gracelyn kay kabalo kita nga pila dira ang mga nagpadulong man, no. I mean limited to ang capacity sa sulod sang isa ka simbahan, but still bala, no, every time after sa mga gatherings dira nagapatigayon gina sa mga disinfection, no. So bisan din kita magpadulong man Bongbong Gracelyn, may disinfection gina nga galuntad every after sa nga pila dra ka mga events o kung may mga gatherings sa Bongbong Gracelyn. Yes, insakto gid na ano ang disinfection nga tawag makabito pa Andrew nga routine ta naman, no, kung saliin gani ang iban nga mga establishments na ginagid ang mga LGU, no, diri sa probinsya sa Negros Occidental every Friday gapatigayon sa disinfection para pagka Monday, no, pagbalik klaro kag safe kita, no. Correct. Okay, insakto gid na. So Bongbong Gracelyn para sa imo kung ikaw yung pamangkuton kapila kaya best mag-disinfect sa isa kadlaw? So Bongbong Andrew, kung ako every makakapyot ko sang hindi ako nga butang, no, wala pinagid ko ako sagwa gapang disinfected ko. Dapat kid. No. Yes. Amo lang ginang depensa nato Bongbong Gracelyn kay syempre ti vitamins gid ta, especially vitamin C gid. No, vitamins bisan sa una Bongbong Andrew ang iban wala gid vitamins subong naga-vitamins na kay para dugang sa bato, no, sa COVID-19. Ika regular nang pag-take mo sang vitamins? Kasi Bongbong Andrew di malikawan nga gakalipat man sa tuman man kasako sa aton nga obra, but sa bulig man sang silak sang adlaw, no, ay sign on ako. So dira lang ako gabawi. Okay, amo ginada, no, vitamin D naman yung makuha naton sa silak sang adlaw. So mga bitamina bala, no, hindi man na naton tanan gid makuha, especially sa mga synthetic type bala, no, kangay sa mga bulong. No, makuha ta na yung Bongbong Gracelyn sa natural nga pamaagi. No, mga bitamina na for example sa vitamin C, pwede ta na makuha sa mga prutas, no? Mga citrus fruits dira, no? Kabalo man ko nga mahiligon ka man sa prutas. So isa ina sa mga natural way, no? O kung organic way Bongbong Gracelyn paano mo na makuha or ma-achieve ang required nga amount of vitamin C sa imong lawas para may ang imong immune system mabakod, no? Especially sa bato sa trangkaso dira kung ano pwede nga mga COVID-19 symptoms dira Bongbong Gracelyn, no? Kag syempre as you have mentioned ang pagpainit, no, sa adlaw Bongbong Gracelyn makuadra naton ang vitamin D. Sige, no, sara na si Monsignor. Sige. Good morning dira kay Monsignor Felix Pasquin. Yes, Mama Andrew, subong si Monsignor Felix Pasquin sa akong tupad. Monsignor, happy Sunday. Kamusta ikaw? Ay, salamat sa Diyos sa nagapangalagad sa aton nga mga tawo. Kag ang pagpangalagad naton bunga sang Espiritu Santo sa aton kag sa aton nga parokya, sa aton nga community. Karon nga Domingo,
ordinaryo na nga Domingo ginatawag ini, no? Wala na si mga piyesta, pero ang presensya sa Ginoo ara sa gihapon kag ang mga balasahon naga-sentro sa pulong sang Dios nga aton dapat nga pagatipunan kag ang pulong sang Dios nagahatag paglaom, nagahatag kabakod sa aton tanan ngang bunga sini pareho sa first reading sa libro ni Nehemia. Ang bunga sini kalipay kag kasadya sa mga tao kag kapagsik sa pagatubang sang ilang nga pagpangabuhi. Ang kaduha nga balasahon sulat ni San Pablo sa mga taga-Corinto nagasiling nga tungod sa bunyag tanan kita magulutod. Gani isa lang kita kalawas. Gani aton batyagon ang kahimtangan sang isa kag isa. Kay isa lamang kita kalawas. Aton gid ba patigayonon ang unity, espiritu sang paghiusa. Kag likawan gid ang pagkompetensyahanay, pagpataas-taas, kag ang rivalry o kon pa sikat-sikat, no? Kundi kita tanan magbuyloganay, mag-isa kita kalawas ni Kristo. Ang dason ang ebanghelyo nagasugid nga si Jesus Christ nagbasa sa sinagoga sa mga dinalan halin sa kay Isaías nga propeta. Ang ginbasa niya halin kay Isaías, kag si Isaías hundreds of years before na tao si Kristo, nagatagna nga may maabot nga isa ka pinadala sang Dios nga mo niya nga pag-obrahon, paghatag kahilwayan, paghatag paglaom, paghatag paghidait. Tisling ni Kristo pagkatapos niya basa, ining mga dinalan nagakatuman samtang kapamati kamo. Ang botang balon, ini mga dinalan nga gintag na hundreds of years ago, ari na, kag ako na ini ang ginpadala sang mahal nga Dios nga magatuman sining mga hilikoton nga ini. So gani, si Kristo ari sa aton nga tunga, dapat nga maghatag ini sang paglaom, kapag kasadya sa aton, kay ang nadala sang Ginoo amo ang kahilwayan kag paghidait sa aton nga pagpangabuhi. Gani ini nga ad Domingo tinatawag natin ini kada Domingo Lord's Day, siling ni sa Bumbo Gracelyn, Happy Sunday. Thank you again, Monsignor, no? Sa imo nga mensahe ka very beautiful kag inspiring sa aton mga kauturan. Thank you man, thank you. Okay, God bless ha. Thank you kay Monsignor da Bombo Gracelyn. From Bombo Andrew, thank you so much, Monsignor. Bombo Andrew, Yes, Monsignor. regard sa imo, God bless you and your work ha, kag aton nga estasyon. God bless. Thank you good. Sige, Thank no? you, good, Monsignor. Bombo Gracelyn, ti Andrew. mayo gid no? Why ginisli Monsignor Felix Paskin niya ginakapoy every time niya basta sa pagpangalagad sa Diyos Bombo Gracelyn, no? So, Yes, no? Rain or shine, may COVID man o kung wala Bombo Gracelyn, ti why gid dyan nagkakalingkang ang aton dra nga mga staff man dra no kag mismo si Monsignor Paskin sa pagdulong sa aton sa maayong balita Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew, bilang instrumento, no, kag si Monsignor Felix Correct. Paskin, isa sa mga instruments ni Lord Yes. para nga ma-inspire kita. Wala na ya, Bombo Andrew, kakakapoy, no? Pagid. Yes, no? Kag dapat among manggina, Bombo Andrew. Yes. Kag ang pulong, no, sang Diyos, nga permita mabatian, i-share taman sa iban, Oo. paamiton taman ang iban para nga ma-inspire man, Bombo Andrew. Correct yun, no? Sa amo na dahil niya nga sahi isang profesyon, no? Kangay sila ni Monsignor Paskin. Bombo Gracelyn niya, as long as nga may hangin pa nga nagagawa sa ilong, hindi na sila maguntat sa pagserbisyo sa Diyos Bombo Gracelyn. Kag syempre, di pagpangalagad man sa aton nga mga kultura na nga ma-bless gid, no? Kay pagi sa muna nga mga pulong kung basahol ng taon na to, tuod naton Bombo Gracelyn, no simple lang gid nga mga tinaga, pero kung tagaan gid naton balasang importansya ang pagbasa sa muni nga mga kasulatan, ma-realize naton Bombo Gracelyn kung ano kagamhanan naton nga Dios. Yes, Bombo Andrew, no, pag nabatian mo, no, halin sa pulong bisang aton nga Ginoo nga palangga ko ikaw, palangga ko gid ikaw, no. Ara ako stupad mo, ara gid ako stupad mo. Amo na, Bombo Andrew. Amo gid na, no. So di dapat Bombo Gracelyn niya kung ano ang aton, kung ano magpalangga ang Dios sa aton,
dapat bisan pa paano kay ang isa man lang kadlaw ginapangayo sa aton mo no ti Domingo man lang na. So mo lang ginang adlaw ang aton ni nga makatagid kita balasang malawig man nga tiyempo para sa iya no kay iba na to makutor pa mo Gracelyn hindi hindi magid lang makapadulong sa simbahan no kung makapalapit gid nga para makasimba gid. So at least bala no ato nga Dios si Bobo Gracelyn way gid ga bag-o as long as nga gapadayon kita sa pagdayaw kag pagpasalamat sa iya may mga grasya gid kita ni Bobo Gracelyn nga pangahalin mismo sa iya. Yes, consistent. Number one, ganyan. Bombo Andrew, si Lord. Sige. Bombo Gracelyn, thank you again. Yes, Bombo Andrew, live kita dire sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bombo Gracelyn Lobaton. Nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number one sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton live dito sa Our Lady of Candles Parish ko po sa kay Monsignor Felix Paskin. Time check, 9 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 sang aga. Mga kabobo, standby. Kay magasugod na dugay-dugay ang atong palatuntunan ng Good Morning Philippines. Pero antes sina, magkatagko na sa planet ng mga importante ng mga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo, number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala.
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time.
Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, alas 9 minutos na ang nakaligad sa oras nga. Alas 8 saga, welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines, subong adlaw. Ang food safety ang ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa oras nga alas 8 saga. Welcome na mga kabinan sa pagpangaragad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita ya mga kabinan sang Domingo. Petsa 23 kita sa bulan sang Enero tuig 2022, no? Kag sa gihapon sa aton yang mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Ako ang kami ang inyo mga alagad sa subong iyang aga. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Good morning Bombo Andrew. Yes, Bomboan, good morning, no? So, happy Sunday once again. Kag kita naman liwat na nag-updanay Bomboan, no? Sa ika-4 na kita nga Domingo sa bulan sang Enero. Dugi-dugi Bomboan, ti Valentine's Day naman. Yes. Oo. Karasig lang sa mga inadlaw nato, no? Correct. It's January 23. Yes. Isa na lang gidya ka simana, magabulag na kita sa bulan sang Enero. Yes, And dugi-dugi Bombo Andrew, February na kita, no? So, pang-butong lang ang inadlaw Bomboan. Yes, no? So, sa subong iya nga aga, sa aton iya nga mga tupiko diri sa aton iya pagpangaragad sa Good Morning Philippines, anong aton iya nga tutukan, mangin kaupod naton Bombo Andrew, ang aton iya Bombo correspondent, direkta iya sa United Kingdom, sa subong iya nga aga si Ramil Isugon. Damo kita siguro nuna, no? Mga bago nga mga ipatuman dito sa Ilaya, ang mga kabataan pwede na hindi na mag-mask. Tapos ang pinaka-latest, no, ang status ni Prince Andrew, no, matapos nga ginkuhaan siya sang title, no, kag patronages, kag subuman ang issue sa kay Prime Minister Boris Johnson, Bombo Andrew, no? Yes. Gina-resign siya kag posible man na mag-vote of no confidence ang iyang ruling party bangod sa iyang violation. So, kaya mo kita sa sigilanunan, may kaupod naton sa subong iyang aga, no? Ang aton iyang Bombo correspondent, direkta iya mga kabinan sa United Kingdom, si Sir Ramil Isugon. Ikaduha, Bombo Andrew, may kaupod naton? Yes, Bomboan, no? Kagato man ni makaupod Bomboan ang ato ning actually tisang una, ano ni siya Bomboan, no? Police colonel siya before. Yes. No? So grabe duging kibot kita. Yes. Kag isa pa Bomboan ti produkto ini sang Bacolod. Correct. No? Kay Bacolenyo ini. Kag wala kita kabalo Bomboan nga may ano kita gali may representative tato sa PNP, no? Ti sang during his time ti nang police colonel siya but subong ti bugalong kita bilang mga Bacolod noon kag mga taga Negros kay isa ini ka Bacolenyo si Sir Roderick Augustus Alba, no? Subong Police Brigadier General siya Bomboan o right. 1-star general na. Yes, siya pa ang acting chief of Public Information Office. Grabe. This time, more on life story ang istoryahan naton with
Police Brigadier General Roderick Agustus Alba. Do sa ano bala, no? Isa ka bakulod nun. Isa ka Gani, no? Ilonggo. Bombo Andrew. Because ang roots niya, Iloilo, Gidgali, no? So, kilalahon naton ha, ang spokesperson mismo, bugalon kita. Yes. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod, sa bugos nga Western Visayas, nga mayari kita sang spokesperson, no? Sa persona ni Police Brigadier General Roderick Agustus Alba. Na mangin kaupod naton siya sa subong iya nga aga. And of course, Bombo Andrew, may kaupod man naton ang kung sabahin blas ang ginamba nila nga ang basura, pwede mo siya kwartahan. Yes. No? Amog ining typical example. Sang basura nga pwede mo makwartahan. No? Ang ginahaboy tani kani pwede tani makwartahan. Sayawan ta pa panglagab sa kwarta. Pero ari mo lang ni gali sa palibot ta. May kwarta sa basura kuno Yes, no? So maghin kaupod naton si Dr. George De La Cruz, no? Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, istoryahan tani ining programa upod man ang mga nanay, no? Sang Barangay Handumanan, Barangay Filisa, no? Oo, so ang ining trash to cash. Upcycling for a living. Correct, Grabe. Bombo Andrew. So bali Bombo Ante may recycling ini siya nga matabo no. Kag isa pa dante ang sa may dito nga mga parte Bombo Ando damo gid man nadabi may pila da di bang area nga do ginahabuyan sa basura. Do ka do sa ano na Bombo Ando sa sanitary landfill, di ba? Oo, sa Barangay Filisa. Sanitary landfill nga do nag-open ano naman lang pero subong matukod gid ang syudad sa sanitary landfill gid nga tudtuon, no? Correct. Kaya sa muna bumati, dako man nga bulig, no? Abi naton hanggang dra ka lang, basura ka lang gali may kwarta pa gali Bombo. Yes, may kwarta. May kwarta sa basura Bombo. Yes. So sa liwat ha, inita na ng ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagan sa subong iya nga aga. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So dito na pagpadugayon pa Bombo Andrew this time. Mangin kaupod nato ng aton iya nga bombo correspondent direkta iya sa United Kingdom. Si Ramili Sugon damo kita diskusyonan sa iya, no? Ang kamusta subong ang United Kingdom? Pwede na hindi ka mask ang mga kabataan. Anong pinaka-latest sa royal family? Damo mga happenings, no? Tiyamakon mo si Prince Andrew, ginkwaan siya sang title, no? So, hibaloon nato ng istorya sila sa likod sina ha, and subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Kag aside from this, of course, Bombo Andrew. Yes, Bombo Andrew. Ma-update man kita kay may virtual to ya sa Dinagyang Festival. Yes. Actually, Bomboan dapat subong na nimo, no? Do highlights Bomboan. Highlight. No? Supposedly, Dinagyang Festival hanin sa una, wala pa ni pandemic. Wala pa pandemic. Sa ni Bomboan. Pareho man blamag Mascara Festival yes. ta, no? So iba doon tani karon ha. And of course, may update man kita sa hampang ni Mark Magsayo. Yes, ma-update kita ha sa aton nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo. Puno-puno ang aton iya nga panatuntunan sa subong iya nga aga diri sa aton nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines sa mga kabombo naton. No, so iniatanan ang aton iya nga diskusyonan. Sige, sa pihak nga linya, okay na ta. Bombo Andrew, mangin kaupod naton ang aton nga bombo correspondent sa kay Sir Ramili Sugon. No, sir, maayong aga, maayong gabi or kaagahon na dira sa United Kingdom, sir? Yes, maayong aga Bomboan kaga Bombo Andrew. Ang oras diri sa UK, sa England, alas 12:17 sang kagahon sang Domingo, Bomboan. Yes, no. Thank you, good sir, ha, sa pag-grant sa amon iya nga interview. Sir, before we continue, pwede naton mapa-turn again ang imo nga ano ni gani pagtawag camera. Ang camera mo, sir. Paano lang, kay nagatakilid siya, no? Nagbaliskad pa gid. Another turn, sir. Isa pa gid, sir. Sa may right.
Alright, okay na? Lapit na, sige. Okay na. That's okay right. Na tayo. Yeah, okay na tayo, okay na tayo. Sige. Okay, Thank you, sir. Oo. Sir Ramil, kamusta do ka na? Bugid kami sa update dira nga gusto may baluan sa United Kingdom. First, mas toryahan na itanay, sir, sa COVID before we proceed sa royal family, before we proceed sa mga violation no, ni Prime Minister Boris Johnson. Sir, kamusta ang pinaka-latest update sa COVID ri sa amon sa Pilipinas? Sus nagapanglakaak ng kaso, Sir Ramil? Bumbuan ro sa atong mga tagpalamati ang COVID cases diri sa UK ang amat-amat ng ini nga nagnubo. So far naglapot na kami sa latest nga figure kaina o kon as of 4 o'clock sini nga hapon sa diri sa amon ang pinakanubo ini sang since nga nagtaas ang Omicron no naglapot lang kami sa 76,000 ang new cases 807 kag ang napatay 279. So, meaning, bumbuan ro, kung lataon mo ang history sa since nga nagtimbuok dire ang cases sa Omicron dire sa amon, naglabot kami sa pinakamataas nga 218,724 sa last June o kon January 4. So, amat-amat na kami nga nagnubo. That's why nga ang amon sini nga Prime Minister nga si Boris Johnson kag ang amon sini nga Health Secretary nga si Javid ang naga-isang lockdown o kung amat-amat nga ginkakas ang Plan B nga restriction diri sa England. So far sang nagligad nga Webes ginumpisahan ini sa pagkuha sa mask o kung sang face mask restriction sa high school o kung ginatawag diri sa amon sa secondary. So, umpisa sang Webes, ang mga kabataan o kung pupils sa high school ang hindi na kinahanglan nga mag-wear sa face mask. Mamangkot kamo nga high school lang kay bag-ugid lang magbalik halin sa ila sini nga holiday kag ara sila sa ginatawag nga daw internet learning lang ang mga sa university kag colleges sa Bumbuan amo na ang nagakatabo nga ang high school pa lang ang ila sini nga patigayunan nga hindi na magamit sang face mask. So by maabot nga January 27 sa Webes nga adlaw next week ang ini kakasuna no ang ginatawag naton nga ang face mask sa bilog nga population unless sa isa ka lugar nga tuman kataas. So depende na sa local nga mga authorities kung bala ano ila himuon kung maka-implement sila sa ila sining version sang another restriction. Pero sa kabilugan umpisa sa maabot nga Webes January 27 sa bilog nga population sang England ang hindi na required nga magasuksok sang face mask. At the same time, kay may restriction man kami sa mass gathering nga kung mag-attend ikaw sa mga dalagko nga event, ang kinahanglan nga may ma-provide ikaw sang COVID passport, hindi naman any required, hindi na mandatory. Then ang ikatatlo amo ang balik na tanan sa obra no kay umpisa nga inimplementar ang Plan B restrictions ang COVID-19 ang may ara sa mga tao nga ginatawag nga work from home. So umpisa sa Webes balik ini sila tanan Bumbuan. Okay. So again sir, clarify namon pilang edad gani sir nga hindi na nga okay na hindi magsusok sang face mask? Ang sa subong no umpisa sa nagligad nga Webes ang last 3 days sa Webes ang high school pa lang no pero by next week January 27 ang kabilugan nga population ang hindi na kinahanglan nga magsuksok sang face mask. Nga aman sir nga naagrihan, I mean ganubo ng trend dira sa inyo sang kaso. Yes, ang hambal ni Prime Minister Boris Johnson kag sang amon sini nga Health Secretary ang iya sini nga justifying relaxation measures nga sunod sa iya naganubo na ang cases ang Omicron diri
based sa data nga ginpagwa sa nga Office for National Statistics nga kung sa diin nagdubo na ini mostly sa may England, Scotland kag Wales. So kag ang mga serious do wala gawa kami sang serious sa mga hospital bumbuan kag subong man mga madamok nga nagkalamatay. That's why amo ina nga ginpagwa niya. The same time may wala naga-object kag may daw pabor ini sa advice ang amon sining Chief Medical Officer sang England nga si Sir Chris Whitty kag subong man ang amon sining Chief Scientific Advisor nga si Sir Patrick Balan. So that's why amo na ang ila sining ginahimo subong nga amat-amat nga kuhaon ang mga restriction. Actually bumbuan diri sa UK hindi gid ba kami ang pinakahalog diri kay amo lang na ang gin-implementar sa amon umpisa ining pagtibok sa Omicron nga ma-wear lang sa face mask especially sa indoor kag subong man ang sa mga public transport. Pero magluwas sina daw normal ang amon sini nga pangabuhi diri bumbuan kag bumbuan ro. Okay. So Sir Ramil, so subong di at least bala ano ni sa Sir Ramil ang possible nga mga reasons kung nga pasugtan na Binuo po kuno ang pagkakas na sa nga face mask kaya subong nga Sir Ramil kamusta dra ang status man when it comes sa vaccination Sir Ramil? Yes, isa ina ka dako nga factor bumbuan ro nga nagapakita nga ang vaccinated especially na ang boosted o kon naka third dose ang wala gawa epekto ang Omicron no slightly lang. That's why nga gin-roll out man nga after 5 days nga naka positive ikaw sa COVID ang pwede ka nakabalik sa obra. Okay. Then bisan may close contact ikaw sa positive nga tawo, hindi kinahanglan nga mag-absent ikaw sa obra. Pwede ikaw ka obra provided nga negative ikaw. Kay diri sa amon daw easy lang nga magkuha sa mga lateral flow test kaga magpa PCR test ka diri kada asig lang no. Ikaw mismo diri tanan nga tao na supplyan so ikaw mismo pwede ka katest sa imo sini nga kaugalingon within 30 minutes mabalaan mo na kung negative ka o kung positive ikaw bumbuan ro. Well, I see. So at least Sir Ramil, kung saan pa ambot silingon mo na do may mga COVID test kits sa balay na? Yes, anytime pwede ikaw ka test mismo sa imo kaugalingon. Kada asig lang daw normal na diri sa amon nga mag-provide ang amon sini nga government. Kung mamangkot ikaw sa amon sini nga status diri sa amon sa vaccination sa UK, ang amon sini nga first dose nagalabot na kami sa 52,203,675. Bear in mind bumbuan nga 67 million lang ang population sa UK. So sa edad nga 12 and above ang iya sining percentage nagalabot ini sa 90.8. Kung sa second dose naman nagalabot na kami sa 48 million. So meaning ang sa sida nga bracket sa edad sang tawo 12 years old or above may ara kami sang percentage nga 83.7%. Kung maghambal ikaw sa ginatawag nga third dose o kung booster, nagalabot na kami sa 36,821 o kung may ara kami sa porsyento nga 64%. So sa kabilugan nga nabakunahan nga gingamit ang bakuna, nagalabot na initanan sa 137 million plus bumbuan. Okay. Okay. So at least sir no, ang Damo inyo dira ya okay na, damo na nabakunahan somehow so amo man na siguro ang ang pinakarason kung nga nagahalog na gid ang inyo sa nga restrictions. Pero ining si Prime Minister Boris Johnson natabo no. I mean bala sir kiti nangin magahod man ni worldwide ang iyang nangin violation. So amo gid na ang kaseryoso man nga posible ma-oust da siya sa anong matabo sina sir. Yes,
Bumbuan kag Bumbuandro, igapagwa na sa maabot nga semana ang investigation o kon report ni Ms. Sue Gray. Amo ni siya ang gintugyanan ay isa ka senior civil servant may kangtanan sa series of parties nga kasadya abi nga ginalegar nga ginhiwat sa Downing Street. Ang Downing Street ni daw Malacañang ini kag other government departments samtang yara kami sa ginatawag nga the strictest restrictions ang COVID-19 diri sa UK. So, may kangtanan sini nga scandal kag controversy nga ginatubang ni Prime Minister Boris Johnson ang iya sini mismo nga party ang naga-pressure sini sa iya no nga katapo ba amo may ruling party diri amo ning daw pinakadako nga party, that's why nga nangin Prime Minister si Boris Johnson amo ning ginatawag nga Tory o Conservative Party. So sa nagligad nga Miyerkules kay daw may ara ini sila sang parliamentary gatherings kaga pwede kada kahambal kung ano ang imo nga nabatyagan kaga. So madamo ini siya sa mga kapartido niya ang nagapanawagan o kung nagapangabay nga mag-resign ini siya o kung hindi magapangatubang ini siya sa ginatawag nga vote of no confidence. So that's why gintukod nila ining ang investigasyon ni Ms. Sue Gray kung bala may paglapas si Prime Minister Boris Johnson. Naga-escalate ini Bumbuandro kag Bumbuan kay samtang naga-voice out ang ining mga kapartido niya kung sa aton dara daw mga congressman kag senador batok sa iya may ginaligar nga may pag-pressure ginatawag nga blackmail kag intimidation nga kung hindi ikaw mag-upod sa kay Prime Minister Boris Johnson mahimo nga may mga ginatawag nga kung ikaw sa imo constituents kuhaan ikaw sa project kag ang iban sini nga ipakamalaoton ikaw sa media. So ibalik naton ini nga issue Bumbuan kay base sa ginaimbestigar subong ni Ms. Sue Gray mga 16 ini ka parties no umpisa sang May 15 nga may ara sang pag-inom-inom nga bisan nga grabe ang restriction nga hindi kagwa sang una. Then ang sa May 20 kag ang pinaka-worst diri Bumbuan kag Bumbuandro sang April 16 nga kung sa diin a day before nga ilubong sa funeral ni Prince Philip nga naga-mourn na ang tao diri sa UK sila ya nagasinadya kaduha ka beses hasta magkagahon kag may support ina nga mga picture kag video clips. So that's why may posibilidad nga maga-escalate magadako ini nga issue kay madamo nga mga tao nga ordinaryo nga tao nga nagareklamo man kay apektado man sila sang time ina kag madamo man nga mga tao nagkalamatay nga that's why gina-criticize nila ang amon sini nga Prime Minister Bumbuan. Sir, ano ni siya? Politically motivated ang mga amo man na dira kainit ang pamulitika ha dira sa United Kingdom. Kung malantaw mo Bumbuan, malayo pa ya ang eleksyon diri sa amon. Kag ang ginatawag nga nagakontra saya, hindi niya partido nga daw sa piyak nga partido. Kaya ang partido nga criticize ni siya permi sa iya, amo ni ang Labour Party, ang next nga may mataas nga numbers ang parliament. So, matabo diri Bumbuan, kung may ara sa nagakaigo nga ginatawag nga misleading kag potential misleading sa parliament kay naghambal ini siya, then may ara ginatawag nga daw violation sa ila sining nga code kay mismo si Prince o si Prime Minister Boris Johnson sang nabulgar ina nga may ara sa nga party a day before nga ginlubong o kung sang night before nga ginlubong si Prince Philip, siya mismo nagahatag sa iya sining apology sa Queen. Nga kung sa diin, siya mismo gin-announce niya ini sa nationwide, no? Nga nagayo siya sa nag-apologize siya sa Queen, ang iya sining ginhambal nga
he deeply bitterly regret sa natabo. So that's why nga ang tao dire madamo, no, especially iya nga party may ara gani nga nagkaupod yang members ng parliament nga nagsaylo na sa pihak bangod sina. So ang matabo sini dire bumbuan kung may ara sang grounds patigayon ini sila sa ginatawag nga vote of no confidence. Sa ila sini nga pagproseso nagakinanglan ini sang ginatawag nga 54% o kung 15% equivalent ina sang number sang ilang partido 54 ka mga tao nga magasulat sa in charge sa patigayon sa sining nga proseso. Then kung madayon ina bumbuan inang ginatawag nga vote against sa leader nila sa ila sining nga process, magpatigayon ini sila kung may maka-come up sila sa 54 ka mga tao nga magasulat sa head sa maga-investigar, then amo na nga time nga maga-challenge ang membro. Tanan nga membro kung gusto magpadlagan sa Prime Minister, pwede. Basta i-back up ikaw sang at least 8 ka mga MPs o kung member of parliament. Then hasta nga duha na lang kamo mabungguanay sa uli. So amo ina ilang nga process kay bumbuan dro kag bumbuan madamo na ini sa mga presidents nga mo natabo. Kung makita nyo sa una si Prime Minister Tony Blair napalin ato siya bangod man sa amoy ina nga daw no confidence. Then ginsundan nag-silo kay Cameron, si Cameron sang nagdaog ang Brexit nga wala nila gina-expect, si Cameron nag-resign man. Nagbulos kay Cameron si former Prime Minister Cameron, then nagbulos siya si Theresa May, napahalin man. Then amo ini subong si Prime Minister Boris Johnson. So it depends amo nang hambal gani sa iya sini nga kapartido kung magwa ang result kag investigasyon ni Miss Gray kay i-publish in public. Then dira sila ma-decide bumbuan kung ano ang future ni Prime Minister Boris Johnson sa iya partido. Pero mga pumuluyo, anong reaction sina, sir? May nag-rally in favor or kalabanan to gusto gid mapahalin subong si Prime Minister Boris Johnson? Yes, madamo nga mga negative, no, kaya mostly ang iban to biktima ilang nga mga himata na patay sa COVID. So very sensitive sila kag amo na gini-criticize gid nila si Prime Minister Boris Johnson. Pero madamo man nagasiling nga bangod sa sini nga Brexit kag siya ang nagpatigay nga nagmayong-mayo, may posibilidad man nga may magasuporta sa iya. So depende ina sa partido subong kay kung maka-come up sila sang 54 ka magasulat sang no confidence sa kay Prime Minister, then ma-start ang ila sini nga process sa ilang nga partido bumbuan. Okay. Okay. Sige, sir. So, regarding sa amuna, sir, no? Kamusta, sir? Ano ni ang pila ka mga parties dira? Ang pabor ba kay Johnson, sir? Do may ano man, sir? May mga may mga sugilano man nga nagagwalawa, sir? Sa mga pabor kay Johnson, no? Kung wala nagapabor kay Johnson, Sir Ramil? Yes, mo na gani recently bumbuan dro naga-escalate, no, kay atong mga MPs nga hayag nga hambal sa ila sining pagkadismaya o kung nagapangabay kay Prime Minister Boris Johnson nga mag-resign na. So far daw anom ini sila ka mga MPs nga daw wala bala lipod-lipod sa publiko, nagahayagid nga dapat nga mag-resign na si Prime Minister Boris Johnson. Ang gina-pressure subong ginasiling na nga may blackmail ka ginatawag intimidation sa mga kaupo ni Prime Minister Boris Johnson. So gina-process man na inasubong imbestigahan kung bala matuod ina nga mga alegasyon na bombuan. Okay. Pagbombuan. So Sir Ramil, for how many years na ganing bilang Prime Minister si Boris Johnson gani, sir? Wala ini siya ka kompleto kay siya ang nagbulos kay former Prime Minister Theresa May nga amo tong nagapungko sa una. Daw
panoble ya lang ini nga posisyon. So, siyang So, successor ba? in 2 years time, may ara na kami sang another election sa amon sining Prime Minister Bomboan kag Bomboan So mga pila pa lang, sir, katuig? Pila pa lang. Kaya ang amon diri nga term of office sa Prime Minister daw 4 years, no? So, at least more or less mga more than 2 years siguro si Prime Minister Boris Johnson. Hindi lang kung ka-exact sa iya sining kung pila sa tuig kag binulan. So ang iya nga camp, sir, ano man ang kinahambal? Or mismo si Prime Minister Boris Johnson, nagambal siya, okay na lang ko, or ginapakigbato, iya man ang iya kaugalingon? So ang iya sining pila ka mga alegasyon nga ay may mga footage mo, may ara sa mga pictures nga ginapagawa nga part kuno sang ila sining nga obra nga as Prime Minister ka government official nga may pagtipon-tipon, pero ang ano dira kay mainom-inom kag dapat wala, no, kay bubble kun mo siling kasang bubble within your family lang ang makapwede nga pwede ka nga makatipon. So that time madamo sila, may ara sang ara gani nga 30 to 100 ka mga tawo. So amo pa na ang that's why nga ginaimbestigahan sang maayo Bomboan, kay kun may ara sang mga salate under ina sila sa kun ano na nga penalty ila sini nga mga angkon sa base sa investigasyon nga ipagawa ni Gray Bomboan. Okay, sige. We'll proceed, sir, sa next pagid naton nga topic, no? Ang status ni Prince Andrew matapos ginkuhaan siya sang title sa Ramil. Yes, sa subong bangod kay ginkuhaan ini siya sang iya sining military title kag charity patronage diri sa UK, kag subong man daw nadula na ini nga title Duke of York. Kaya ang iya sining nga status Bomboan kon the latest tang, it appears nga daw unstoppable na nga hindi masige ang kaso, no, kay based dito sa Amerika nga ginapagwa subong may ara na sila sang ginatawag nga Virginia Giuffre kung bala may kinahanglan nga makinahanglan ang court sang assistance to gather evidence. Then ini bangod sa may ara sang ginatawag diri nga between UK and America nga agreement nga ginatawag nila nga transatlantic action. So then ang by middle of May ang both sides, both silingon, ang complainant kag ang respondent nga si Virginia Giuffre nga mo na nagka-complain kay Prince Andrew sang child sexual abuse nga sang minor pa lang siya kuno, maga-provide ini sila sang ila sining declare sang ila sining mga witnesses. By July 14, si Judge Kaplan mag-aas na sang evidence sang kag mag-exchange sang ginatawag nga deposition to be completed, kag meaning ang ini nga mga witnesses kinahanglan nga masubmit na sang ila abogado kag kung bala batunon sa korte, then amo na siguro pagsugod sa hearing Bomboan. So madumduman sa ato mga tagpalamati kung sino ani bala si Prince Andrew kag paano ini nga nakasuhan ini siya, no. Si Prince Andrew Bomboan amo ni ikatatlo nga bata na sa nagapungko subong nga queen namon nga si Queen Elizabeth II diri sa UK, kag subong man ang si Prince Andrew bangod sa iya sining nga closeness sa kay Jeffrey Epstein, ang convicted nga ginatawag nga sex offender kag subong man sex predator nga napatay naman gani ini siya, nga daw naulamin ini siya kag kumbaga ang ini nga babae daw matawag naton isa ini sa mga babae man bala nga ginahuktan, kay kilala giniya si Jeffrey Epstein sa Amerika mo nga commercial o American financier, well known sa movie industry,
kag poderoso. So amo ini nga naulamid ini siya sa sini nga kaso. Then sa version ni Prince Andrew, ginpanginiwala yan ini nga mga alegasyon. He said nga he categorically denied, stating he has no recollections of meeting her and his connection to Jeffrey Epstein. So bangod sini bumbuan sa May 2020, permanently resign ini si Prince Andrew sa iya sini nga public rules kay para lang hindi maulamid ang ginatawag diri ang amon sini nga Queen Abby kag agod nga atubangon ini nga case. So recently si Queen Elizabeth through Buckingham Palace nagkakasang iya sini nga title bilang Prince kag subong man Duke of York kag iya sini nga military affiliation kag ang iya sini nga charitable patronage diri sa UK. Kaya kung magdumduman mo bumbuan ini si Prince Andrew, nag-serve ini siya sa military, sang madugay nga tinion. Kag nangin ini siya, ini siya ka Vice Admiral sa Navy. Nag-serve ini siya since 1979 to 2001. Then madamo ini siya sa mga ginatawag nga, that's why ginasiling nila nga military affiliations. Kay kung basahon mo diri ang iya sini nga mga military titles, mga matag-as ini bumbuan. So ini nga mga halimbawa honorary air commodore ini siya sa Royal Air Force, then Colonel-in-Chief of Royal Irish Regiment, then Colonel man ini siya in-chief sa small arms sang school Corps, Colonel-in-Chief ini siya sa Royal Lancashire diri sa UK. Madamo ini siya sa mga title sa different nga kwan sa military kay nag-graduate man ini siya sa mataas nga kung sa aton bala nag-graduate ini siya sa PNPA o kung sa PMA. So mataas iyan nga posisyon. That's why ging kakas ini tanan. Then kung magpangatubang ini siya sa iya kaso sa Amerika, mangin ordinary citizen na lang ini siya bumbuan. Okay. Sir, anong impact sini in general kung ikaw ano ka ng ano na tawag again, sir? Ang title ni Prince Andrew. So tapos ginkakasan siya. I mean, anong impact sina? Sa royal family, actually, sa mga tao man? Kung ang impact ni saya dako gid sa iya nga daw ang iya sini nga pagka-prince kag iya paning ginatawag nga magsiling ka nga Duke of Duke of York na isa ini ka province sa aton mo. Ang masiling ka daw province of Negros Occidental daw bilog na siya da ang pinakamataas nga daw dignitaries. So ang isa pa di kanami sini nga kun Duke ka o kun prince ka sa isa ka lugar bumbuan, in case nga may mga mapatay bala nga wala sa manunuble, sa imo na magkadto. Sa imo na nga property magkadto. Halimbawa may dako da nga asindero sa Negros napatay sa no kag si Prince Andrew ang prince nila o kun ang ila sining Duke of York, kun wala sa manunuble dira, makadto na sa iya. So sa sining kaso kay wala ini siya na sang title na, may posibilidad nga ang iya sini nga mga property ibalig niya isa na diri sa ginalantaw sa may Switzerland, may dako ini siya nga property nga pila ka milyon ka pounds nga amo i-support niya sa iya sini nga kaso. So with regards sa Mona kag sa Queen, ginahambal niya nga ang desisyon niya nga hindi ini pagdistansya nga pagkakas sa iya sini nga title, kundi isa ini ka decent and right thing to do bangod kay naulamit ini siya bombuhan. So pabor man sila. Ang ilan ni diri nga ginakuan nga wala bala sa kuan, no once is above the law, but silingon nga atubangon mo ina until nga proven nga beyond reasonable doubt kung bala ikaw guilty o kung hindi. So amo na ang ila siling nga ginalantaw subong kay gina-challenge naman nga hindi siya
kakilala sang babae, wala sila sang kaangtanan. Oo. So i-prove niya ina sa korte. Okay. Nga ano siya, nga ano ni gani, nga kung hindi. Pero kung ma-prove yan ni Prince Andrew sa court, sir, nga he is not guilty of the accusation, mabalik siya? So amo pala ang ginalantaw, no? Siguro kay ti kung ang kwen lang ang magalantaw sina, maybe kay bata niya kaga na-prove niya nga he deserve another chance nga mangina joke. So wala pa bumbuan kung ano ang ruling sina, kung ano ang matabo, no? Until nga maklear niya iya nga kwan, iya nga kaso kaga hindi siya guilty. So awan na ginatawag nga wait and see until nga ano ang result sa sina nga kaso bumbuan kag Bombo Andrew. Okay. Sige. Bago ko lang na-realize si Bombo Andrew man galing pangalan. Okay. Sige, no? Pero ano sir, sa ano sa royal family sining natabo sir. Ikapila na si Prince Andrew nga na nakuhaan sang title or natabo ni before? Sa pag-report ko sa una sa pag-cover naton sa pagkapatay ni Prince Philip, that's why nga wala ini sila nagsuksok sang ila sining military uniform bangod sa na-involve si Prince Andrew sa sex scandal, din si Prince Harry, ang apo ni Queen Elizabeth, na siya mismo nagbakit sa iya sining title, sa iya sining royal duty. So para nga palarihas tanan kay kanami ini sa ila uniform bumbuan kag Bombo Andrew, para wala sang matawag bala nga hindi mahistoryahan, nag-roll out sang queen nga masuksok na lang sila sang normal nga ila sining sa morning o kung sa pagpatay o paglubong ni Prince Philip ang joke sa Edinburgh. Amo tong the first time nga wala sila kasuksok sa nga military uniform ang ini mga prinsipe kag mga duke dire sa UK Bomboan. Okay, sige. Sige so with this, kanami sa aton nga mga discussions today, Sir Ramili Sugon, sir. Bomboan, may ara ako'y palagas nga importante nga balita ko na go ahead, sir, please. Na-report ko na ni kaina ang sa bayan sang Russia, no? Kag sa Ukraine. Go ahead, sir. Go ahead, sir. Nga kung sa diin nagpadala ang Grand Britannia sa mga armas sa Ukraine, sa buwas nga adlaw, Lunes, Enero 24, may kaangtanan sa nagalala nga tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine sa ila sining nga border o kontulunan. Suno sa amon sining UK Defense Secretary nga si Ben Wallace, nga ang mga armas nagalakip ini sang short-range anti-tank missile for self-defense sa Bomboan kag Bombo Andrew. Subong man may team ini nga mga British troops nga mga kadto dito agud ihanas ining Ukrainian forces. May baluan na Bomboan nga sa subong ginabanta nga mga 100,000 no, mga shinmil ka mga troops ang Russian troops ang ara sa border sa tunga sang Russia kag sang Ukraine. Nga that's why nga amoning ang ginbulig sang UK subong nga bulig bilang siling nila kag sa seguridad sang Ukraine in the light of Russia's increasingly threatening behavior. Ini kadungan man sa nag-abot nga bulig sang Amerika sang nag-abot na ang unang batch nga ginpadala sang Amerika nga mga 90 tons of US lethal aid nga nag-abot ini sa Ukraine nga bilang ginatawag ini nga US military aid agod nga magahatag sang ammunition for frontline defenders. So amo ina nagakatabo Bomboan kumamangkot ikaw subong sa Ukraine kay dako ina nga balita diri sa amon. Kaya ginapaabot nila nga kung hindi mabulugan ang Ukraine base i-invade sang Russia, Bomboan kag Bombo Andrew. Kanami man no sang tinutuyo sang United Kingdom, buligan gid ang Ukraine, sir. Sir Ramil?
Yes, ang ila sining posisyon subong nga maghatag sa bulig, pero ang ila sining ginapadala nga mga armas just for sa dira lang sa may boundary, hindi ini makalabot nga long range nga mga missile mismo sa bilog nga Russia. Kaya ang ila sining ang purposes ang ila sining mga armas nga ginpadala para lang magadepende ang mga Ukrainian forces sa ila sining nga kaugalingon na bombuan kag bombuan ro. Yes, no. So, kabay pa, no, kay kabudlay nga, sige kalilinaway, sir, no, amo pa rin nga rin ang battle naton with COVID-19, hindi pa na matapos-tapos, kung sagi pa kagirahay, kag magilinaway, daw kasubo sina nga sitwasyon. Pero generally speaking, sa peace and order, dira iya sa United Kingdom, why problema, Sir Ramil, no? Yes, ang amon diri nga sitwasyon, wala ang pulis namon sa tutuod lang bumbuan kag bumbuan bro. Wala kami asang armas sa mga pulis diri, batuta lang gid kag ginatawag balana nga daw tear gas kag isa pa lang daw electric balana nga mas neutralize ikaw. Stun gun amo nang ginadala sa mga pulis diri. Sa kabilugan mga pulis dire kung naga-roving ini sila, wala ini sila gadala armas sa bombuan kag bombuan tro. Pero kung mag-responder sila sa mga dalagko nga mga cases like sa mga terrorist attack within 5 minutes madakop nila basta hindi lang malagyo ang mga terorista. Kay dire sa amon may natabo na dire sa amon. Within 5 minutes nadakop nila dahil ang culprit ang taghimo sa sina bomboan. So kadasig mag-respondere ang amon nga mga otoridad sa sina nga mga kaso katulad sina nga terorista kag iban pa nga mga against sa mga matawag naton nga kay dire bomboan wala man sang tawo dire wala man kadala armas. That's why nga ang well known dire nga mga kaso bunanay. Amo nang so matawhay dire anytime. Katulad sa akon, may ido ako. Anytime, bisan tungang gapi, pwede ako kalakat. Wala kasang kulbaan nga may mabangga sa imo o kung maano sa imo dira sa dalan. Kaya mga tao daw busy, wala standby dire bala, wala sangga standby, wala ka makita, daw busy ang mga tao nga sa obra. Yeah. Nang kapakita na, sir, nga how peaceful ang lugar, no? Wow, namigid, no, ang United Kingdom. So anyway, lastly, no, last few words mo para sa mga tagpalamati naton, Sir Ramil. Yes, liwat maghalong lang kita bombuan kaga bombuan do kay sa news nga nagagwa diri sa national news namon dira kataas mangyapon ang cases dira sa inyo, especially sa COVID Omicron maybe. So sa liwat maghalong lang kita permi kaga observe naton ang proper nga health protocol. So amo ina aton nga mapangabay sa atong mga tagpalamati. Direkta kita nga naga-report dire bomboan sa England, United Kingdom. Ini si Bombo correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Salamat gid kay Sir Ramil Isugon ang aton nga Bombo correspondent direkta iya mga kabinan sa United Kingdom. Sige, no, so sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, kindly stand by kay pagbalik sang aton iya nga palatuntunan mangin kaupod naton no less than Police Brigadier General Roderick Agustus Alba ang acting PNP spokesperson naton. We are proud because sa makod mo, no, isa ka Bacolleño, isa ka Ilonggo, nangin Police Brigadier General, PNP spokesperson, grabe, no? So that is why gusto naton gidya kilalahon gid mismo si Sir Alba, no, si Police Brigadier General Alba, ang iyang life story, no, ang mga humble beginnings, paano niya nilalabot tanan kay kabalo ko hindi man niya mahambal ka bala nga natsambahan lang. Syempre hard work, dedication, tanan-tanan, debla. And even if Sunday nagambal si Sir Alba nga grabe man ang tasks, no, ang work, pero para pa sa pagserbisyo sa aton tanan, no, sa mga pumuluyo sa PNP. So mangin kaupod naton siya sa aton lang nga pagpanumbalik via Zoom
Kindly stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Time check, 4 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 sang aga. Mga kabombo, welcome back diri sa itong palatuntunan ang Good Morning Philippines. No? Before kita magpadulong sa dugang na ito ang mga talakayan, kag tupiko sining nga aga, padulungan to na anay nato ng itong sister station, especially dito sa Bombo Radyo Iloilo. No? Matapos ning ang dinagyang 2022 no, via the virtual ini. Sige, checkeron to natin subong no, ang ilan ning virtual nga pagpatigayo no sa dinagyang 2022. We know naman most of mga events o mga kapiestahan kalabanan subong virtual na ginapaagi. But sige, check around to natin. Kaupo natin sa Bombo Radyo Iloilo si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, good morning. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupo mo subong si Bombo Andrew. Yes, good morning Bombo Andrew, kag good morning sa aton sa mga kabombo dara karon sa may syudad sang Bacolod. Pit senior no sa aton sa mga kabombo, kag subong gid lang aga no nag-umpisa karon ang ining tribes competition no sang sining pito tanan no ka mga tribo nga magapasundayag no sang ila sini karon nga mga nagkalinlain man no nga mga tema, kag bagod nga ti ara kita ya sa quarantine status karon nga ti under alert level 3 pa karon no ang syudad sang Iloilo. So adako no ang pinagbag-o sa subong nga pagsaulog naton sang dinagyang kumpara nga ti sang wala pa ya sang COVID-19 pandemic no na mention no magani early nga ti through virtual na lang no o kun malantaw na lang no sa aton sa ning Facebook page no diri sa may Bombo Radyo Iloilo ang ining live performances no sa sining pito tanan ka mga nagkalinlain nga mga tribo nagikan sa nagkalinlain man nga distrito diri sa may syudad sa Iloilo, Bombo Andro. Okay, so Bombo Jomar, bali mga as you have mentioned, pito ini ka mga tribes. Ano ni mga pangalan sa mga tribes sa Bombo Jomar? Kay syempre di man naton dra ma-experiencean kaya kami di sa piyak nga Islamo, no? So Bombo Jomar, pwede mo ni sa moment introduce ang pito ni ka mga tribo, Bombo Jomar? Yes no. Ang sa pito ni ka tribo una diri ang tribo Villa Arevalo no. So ang ilang sini nga tema amo ang pag-sinadya. Ang ikaduha amo ang tribo Molo. Ang ilang tema pag-amliganay. Ang tribo City Proper amo ni ang paghigugma. Ang ikapat ang tribo Mandurriao ang pagpahanggod no kung pagtadako. Ang ikalima tribo Haro pagtililipon. Ang ikaanom tribo Lapas paghirupay, kag ang ikapito amo ni ang tribo Lapus no pag-intindihanay no. So sila na ni karon bahala kung paano nila ni pa-perform no ining kanta nila karon ka mga tema Bombo Andro no. Actually ang ining live ako nang ining ginapagwa karon no sa gina-broadcast diri karon kag ginapagwa sa atong nga Facebook live na film na ni no sa ligad pa nga bulan o kung sa bulan pa ya sang Disyembre Bombo Andro kag tinatapos na gani no amo na lang ni karon ipakita no sa tagsa diri karon na pumuluyo sa syudad kag ang awarding niya karon ti amo na i-perform live kag ti ang ma-receive lang siguro sang posible no sang sining mga ila sini karon nga mga award ang tagsa nila karon ka mga choreographers Bombo Andro. Okay. So Bombo Jomar, as of this broadcast time niyo ang mga videos na nga show naton sa aton nga Facebook live. Amo ni siya subong Bombo Jomar. Sa ano lang gini siya recorded ni no? Yes, no. Recorded lang kay ang isa diri sa ginalantaw. Actually, why sila nagpabalo ko din sila perform no. Agod nga ti malimit man ang mga tawo nga magdugok
So muna nga tama ka limited ang information naton nga mag-gather para hindi pagdudugupan sang mga tao diri karon Bombo Andrew. Oh no, kay kabalo kita dira sa syudad sang Iloilo dati alert free. Tapos Bombo Jomar, ang kaso dira subong sa inyo do hindi man masagang. Yes, no, nag-double digit na kami diri kagabi gani